Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 55 minutos na nakaligad sa taknang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Oktubre 13, tuig 2023. Today is Friday the 13th. Sa aton sining mga kabombo, damo nagapating akong Friday the 13th kuno. Dahil medyo maghalong-halong gid kita sa aton sining mga panghulagon kay base kita ang di malason. Pero ano kag ano pa man ina sa aton sining mga kabombo, stay safe lang kita sa aton sini iya karon nga mga kauturan sa gihapon. Ini mo lagad mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover kag karon sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. Si 33 Dias na lang kag Pasko na. Sa mga nagapauna kag dalakuan karon nga mga balita, Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ginatag ang credit sa mga pumuluyo or ginhatag ang pagdayaw kredito sa mga pumuluyo sa probinsya kasunod sa kadalagan sa 2023 Galing Pook Awards. Kag Iloilo Provincial Government pinaagi sa peso nagpasalig nga maghahatag sang bulig sa tion nga may Ilonggo OFW sa Israel nga luyag nga magpauli. Sa piyak nga mahindwa ka mga suspitsado sa pagpangaboy sang granada sa Dingle, Iloilo pasakaan sang kaso. Adtong duwa ka mga katapo sang Philippine Army nga naghaboy sang granada sa Municipal Library sa Banwa sang Dingle, pagkasuana. Ano nga kaso ay pasaka sa ila? Samtang mga flower vendor sa Ilohon sa Filipino-Chinese Friendship Arc sa Dalan Isnart sa sining pagbaligya sang bulak may kantanan man sa Fiesta Minatay. Dugang pa nga mga balita kakulang sa resources rason sa pagsulod sa illegal nga druga diri iya sa Iloilo. Samtang pagsulod sang kinilong druga sa Western Visayas daw ma-upload sa bahin karon iya ni Police Brigadier General Sidney Villaflor. Direktor naghingyo sa bulig sang iban pa nga mga concerned agency or security agency sa pagpapas ang illegal sini iya nga droga. Muni man talagkuhan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sini nga pagpangalagad sa gihapon diri lamang sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Detalye sini inyo bantayan sa paray naton nga pagpangalagad pagkatapos ang Bombo Network News. Iyari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon bangod kun mahigko. Mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa magginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute.
para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka Ito ang Bombo Radyo Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radyo Philippines. Bombo Radyo Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Magandang tanghali Pilipinas sa namang oras sa buong mundo. Narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay Friday the 13th at Oktubre 3 sa taong 2023. Mga kabomba at Star Nation sa ating Christmas countdown. 73 days to go bagong araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, ang magnitude 5 na lindol niyanig ang Calaca, Batangas, Metro Manila at malaking bahagi ng Luzon. Mga labi naman ang pinatay na overseas Filipino workers sa Saudi Arabia na si Marjorat Garcia na katakdang dumating sa bansa ngayong araw. Ang Department of Agriculture nangako na makikipagtulungan sa Department of Justice laban sa mga opisyal na sasampahan ng kaso ukol sa price manipulation ng sibuyas. Ang pamilya ng tatlong mga mangingisdang nasawi, hinimok naman ng minority leader ng Senado na huwag nang patagalin pa ang proseso at gumawa na lamang ng kasunduan. Ito namang Philippine National Police System abay nahak din ayon sa Department of Information and Communication Technology. At sa ating international news, ang Israel nag-deploy ng mga tangke sa southern at northern borders ng kanilang bansa. At sa ating sports update, mga sports agency ng Pilipinas wala pang pahayag ukol sa pagpositibo ni Brownlee sa drug test. At live, nationwide, via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Niyanig ho ng magnitude 5 na lindol ang Calaca, Batangas bandang alas 8:24 kaninang umaga ayon ho yan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ang naturang pagyanig ay naramdaman rin sa ilang bahagi ng Metro Manila at sa malaking bahagi ng Luzon. Batay sa datos ng ehensya, tectonic ang naging sanhi ng paggalaw ng lupa na may lalim na 14 kilometers. Natukoy ang lokasyon o itong epicenter nito sa layong 5 km west ng Calaca, Batangas. Naitala naman ang intensity 5 sa Lemery, dyan ho sa Batangas. Intensity 4 sa Ibahay, Aklan, Cuenya, Bawan, Santa Teresita, San Luis, dyan ho sa Batangas. Tagaytay City sa Cavite, Muntinlupa City dito ho sa Metro Manila, intensity 3 naman sa Culasi Antique, Laurel, Batangas City dyan ho sa Batangas, Tagaytay City sa Cavite, Dolores sa Quezon, Dunsol dyan ho sa probinsya ng Sorsogon, intensity 2 sa Talisay, Rosario dyan ho sa Batangas, Magallanes dyan ho sa Cavite, Bawaca dyan ho sa Marinduque, Las Piñas, Pasay dito ho sa Metro Manila. Sa Rosario naman ho, dyan ho sa Northern Samar, Puerto Galera at dyan ho sa Oriental Mindoro. Mauban, Pulilio, Gumaca, dyan ho sa Quezon, Taytay, Antipolo dyan ho sa probinsya ng Rizal. Intensity 1 naman sa Dinalupihan, dyan ho sa Bataan, Malvar, dyan ho sa Batangas, Malolo City sa Giginto, Bulacan, Ternate, dyan ho sa Cavite, Cebu City sa Cebu, Candon, Ilocos Sur, San Pablo, Laguna, Tubod, Lanao del Norte, Malabon City, Patero, San Juan City, dyan ho sa Parañaque, dito ho yan sa Metro Manila. Abra de Ilog, Mamburao, dyan ho sa Occidental Mindoro, Bani sa Pangasinan, Lueban at Lukban, Lucena City, Alabat, dyan ho sa probinsya ng Quezon, Tanay, Rizal at Tupi, South Cotabato. Samantala, inaasahan pa rin ang mga aftershocks kasunod nga ng naturang pagyanig. Narito
ang bahagi ng naging pahayag ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology Director Dr. Teresito Baculcol. So meron po tayong lindol kanina at 8:24 AM. Yung epicenter po niya, na-plot po namin sa 5 kilometers south 39 west of Calaca, Batangas. And tectonic po ito and yung lalim niya po ay 14 kilometers. Yung magnitude niya is 5.0 and yung instrumental intensity is 5 in Lemery, Batangas. Yung pinakamataas sa Metro Manila is intensity 4 sa Muntinlupa. Wala pa kaming nakuhang information sa Quezon City but sa may Pasay at saka sa may Las Piñas, intensity 2. Hindi man ganong malakas yung intensity 5. Yan ang naging bahagi ng pahayag ni Dr. Teresito C. Baculcol. Dagdag ng mga balita, iniulat ng Overseas Welfare Workers Administration na darating sa Pilipinas ngayong araw ang mga labi ng overseas Filipino worker na si Margaret Garcia na pinatay sa Saudi Arabia. Ayon kay Overseas Welfare Workers Administration Administrator Arnel Ignacio, pagdating ng bangkay ng biktima sa bansa ay idediretso ito sa San Jacinto, Pangasinan kung saan siya bibigyan ng Hero's Welcome. Samantala, kaugnay nito ay sinabi rin ni Ignacio na batay sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, selos ang nakikitang motibo na pinag-ugatan ng karumal-dumal na pamaslang ng suspect sa isang Kenyan sa biktima na kapwa niya kasambahay at kasalukuyan na ring arestado ng kapulisan. Kung maalala, una lang iniulat ng Department of Foreign Affairs na partikular na si Assistant Secretary Paul Cortez na nasawi ang 32 anyos sa si Garcia ng dahil sa pananaksak. Sa iba pang mga balita, inabusuhan ho ng local government of Angeles, Pampanga ang lahat ng pribado at pampublikong paaralan na walang pasok simula Oktubre 16 hanggang 17 dahil yan sa nationwide transport strike ng grupong Manibela. Hinikayat ng city government ang mga paaralan na magsagawa ng online o modular learning bilang alternatibong pamamaraan ng pag-aaral ng mga estudyante sa mga nabanggit na araw. Ayon kay Mayor Carmelo Lazatin Jr., may 5 libreng sakay ng mga bus ang nakaantabay para maghatid sa mga empleyado ng City Hall at publiko. Ang 5 bus ay pampupwesto sa mga strategic areas sa Angeles City para mabigyan ng libreng sakay sa mga pasahero sakaling magkaroon ng transport strike. Nangako naman ang isang opisyal ng Department of Agriculture na susundin ng kanilang departamento ang direktiba ng Department of Justice. Ito ay matapos na sabihin ni Secretary Jesus Crispin Remulla na sasampahan ng kasong graft and corruption ang ilang opisyal ng ahensya kaugnayan sa kontrobersiyang kinasangkutan ng pag-iimbak at pagmamanipula sa presyo ng sibuyas noong taong 2022 noong buwan ng Disyembre. Nagbigay ng katiyakan si Agriculture Assistant Secretary at Spokesperson Arnel de Mesa na hindi maapektuhan ang operasyon ng Department of Agriculture sakaling masuspende ang mga opisyal. Kabilang sa mga kinilala ni Remulla ay sina Department of Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista, Bureau of Plant Industry Director Gerald Glenn Panganiban at Agriculture Agribusiness and Marketing Assistant Service Officer in Charge Director Junibert Desagun. Iniutos naman ni Ombudsman Samuel Martires ang 6 na buwang preventive suspension kay Evangelista dahil sa umunoy irregularidad sa pagbili ng mga sibuyas na kalaunan ay nabili sa mga Kadiwa store. Sinabi ni De Mesa na maaaring magtalaga ng officer in charge ang Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban upang tiyakin na hindi maapektuhan ang operasyon ng naturang kagawaran sakaling masuspende nga ang naturang mga opisyal. Matatandang umabot na sa 720 pesos kada kilo ang mga retail price ng sibuyas noong Disyembre sa gitna ng pagtatago at pagmamanipula ng mga produktong sibuyas. Kumuha naman tayo ng mga balita dyan ho sa Senado sapagat itong pamilya ng 3 mangingisdang nasawi, hinimok ng Minority Leader ng Senado na huwag nang patagalin pa ang proseso at gumawa na lamang ng kasunduan. Ang detalye niyan ay tinutukan ni Bombo J.C. Galvez. Hinimok ni Senate Minority Leader Aquilino Coco Pimentel III ang pamilya ng 3 mangingisdang nasawi sa banggaan ng Filipino fishing boat Dirin at crude oil tanker na MT Pacific Ana sa karagatan ng Pangasinan na huwag nang patagalin pa ang proseso at gumawa na lamang ng kasunduan. Ginawa ni Pimentel ang apila sa motu proprio investigation ng Senate Special Committee on Maritime and Admiralty Zone sa nangyaring insidente. Anya sa ipinakitang ebidensya kasamang teorya ng Philippine Coast Guard,
Ang nangyari ay maaring aksidente na maaring ayusin alinsunod yan sa international law. Binanggit pa ni Pimentel na hindi pinatay ng MT Pacific Ana ang transponder nito para mapanatili ang visibility nito sa radar na anya ito'y bilang tanda ng good faith sa gilid yan ng foreign vessel. Accidents do happen. Posible namang pure accident ito eh. If it's a pure accident, does anybody have to go to jail? Hindi. But we have to compensate those damaged. At wag na natin i-dribble o patagalin pa masyado. So that's our appeal to our friend, neighbor, and ally, the Republic of the Marshall Islands, na given this evidence, takaon yung transponder ninyo or yung ano ninyo, that is in good faith eh. So there's nothing to hide. So wag na po natin ito patagalin. And actually, should the victims be entitled to a certain amount, international law does not prevent paying the entire amount. International law does not prevent paying an initial amount. Diba? All the more. Kinumpirma naman ng Philippine Coast Guard na patuloy na binabantayan ng galaw ng Marshall Islands registered crude oil tanker na huling na monitor na dumaong sa Kidurong, Malaysia at kasalukuyang nasa labas ng karagatan ng nasabing bansa. Samantala, sinabi din ni Philippine Coast Guard Maritime Safety Services Commander Vice Admiral Joseph Coime sa Senate panel na hinaatak na ngayon ang fishing boat Dirin patungo yan sa Subic, Zambales at matatapos ang kanilang fact-finding investigation report 1 linggo matapos ang pagdating ng fishing boat. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sinita naman ni Senator Francis Tolentino ang pahirap na regulasyon ng Maritime Industry Authority sa mga mangingisda. Natuklasan kasi sa pagdinig ng Senado o sa Senate Special Panel on Maritime and Admiralty Zones na pinamumunuan nga ni Senator Tolentino na kinukumpis ka pala ang huli ng mga mangingisdang bigong makapagsumite ng hinihinging requirements para sa certification ng Marina. Sa pagdinig ay humarap ang mga nakaligtas sa pagbangga ng isang oil tanker sa isang bangka sa Bajo de Masinloc kung saan sinabi ng isa sa mga survivors si Michael Ann na hirap ang mga mangingisdang irehistro ang kanilang mga bangka dahil sa inaccessibility o mahirap puntahan ang Marina Office na matatagpuan yan sa Maynila. Isinisi ng senador ang kawalan ng satellite offices ng Marina kaya hirap na mag-secure ng permit ang mga Pilipinong mangingisda. Itinatanggi naman ng naturang tanggapan na akusasyon na kinukumpis kanila ang mga banyerang huli ng mga mangingisda pero nangako naman sila na makikipagtulungan sa mga ito. Hinimok din ng naturang mambabatas ang mga mangingisda na maghain ng formal na report sa Senate Maritime Zones Committee sakaling may mga mangyayari pang magpangumpiska ng kanilang huling mga isda. Nanawagan naman si Senator Christopher Bongo na magpatupad na ng government intervention sa gitna ng inaasahang pagtaas pa ng presyo ng mga bilihin dahil nga sa gyera sa Israel. Inihayag ni Go na Oktubre na ngayon at tiyak siyang may natitira pang pondo ang Department of Social Welfare and Development at maging ang Department of Labor and Employment at Department of Trade and Industry para sa ayuda sa mga Pilipino. Iginit ng senador na dapat gamitin na ang mga ito at ipamahagi upang makaagapay ang ating mga kababayan sa pagpatuloy na pagtaas ng presyo. Kasabay nito, muling nanawagan ang senador sa Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs na siguruhing all accounted for ang mga Pinoy sa Israel. Dapat aniyang ilikas na ng maaga ang mga Pinoy upang mabigyan din ng peace of mind ang kanilang mga pamilya na nasa Pilipinas. Nagpahayag na rin ang pakikiramay sigo sa pamilya ng 2 Pinoy na nasawi sa bansang Israel. Sa dagdag ng mga balita, nagpahayag naman ng pagkaalarma si Anak Kalusugan Party List Representative Ray Reyes kaugnay sa report na nag-ooperate ang Philippine Health Insurance Corporation ng antivirus software sa loob ng 1 buwang subscription. Sinabi ng mambabatas na ang lumalabas ngayon ay parang trial version at walang konkretong solusyon ang PhilHealth hinggil sa nangyaring data breach. Binatikos din ng kongresista ang mga opisyal ng PhilHealth sa pagsisi sa bagong government procurement guidelines para sa hindi pag-renew ng kanilang antivirus software. Ayon sa mambabatas, batid ng ahensya kung kailan mag-e-expire ang mga antivirus software at ibig sabihin ito, batid nila ang kanilang mga gagawin para matiyak ang proteksyon ng mga datos.
Inihayag naman ni Reyes na maaari sanang maiwasan ng data leak kung binibigyan ng prioridad ng PhilHealth ang pagpapalakas pa sa cybersecurity measures. Imbes yan, natutukan ang pagtaas ng sahod ng kanilang mga executives. Ang tinutukoy ni Reyes ay ang ulat ng Commission on Audit noong taong 2022 kung saan ipinakita ng mga executives ng PhilHealth na triple ang kanilang mga sweldo noong nakaraang taon, na ilan pa nga ay kumikita ng hanggang 500,000 pesos kada buwan. Aniya, ang pagtaas ng sahod ng mga opisyal ng PhilHealth ay parehong hindi napapanahon at hindi nararapat kasunod ng nangyaring data leak. Giniit naman ng mambabatas, ang mandato ng PhilHealth ay pasigurohing solusyon sa problemang pangkalusugan at hindi dapat magdusa ang mga Pilipino dahil sa kapabayaan laban sa Medusa ransomware. Samantala, kinumpirma ng Department of Information and Communication Technology na nahak din ang ilang system ng Philippine National Police. Ayon sa ahensya, ayon kay Department of Information Communication Technology Undersecretary Jeffrey Ian D., meron din na iulat na hacking sa Philippine National Police, pero paglilinaw ni D., lumang issue na raw ito at binabalikan lamang ngayon ng mga hacker. Bagamat mapanganib ang data breach para sa mga eksperto, binigyang diin ni D na ang naturang leak ay isang small-scale type lamang. Matatandaan na nagkaroon rin ng data leak sa One Expert Portal ng Department of Science and Technology. Kaya naman ayon kay D, papayuhan din nila ang Department of Science and Technology na payuhan din ang mga taong na-leak ang mga credential na gumawa ng proper defense o mitigation. Aniya nasa 10,000 na record ng mga eksperto ang na-leak at kumukuha na ngayon ang DOST ng mga eksperto mula sa public at private sector. Sinabi naman ng ni D na patuloy nilang pinoprotektahan at pinabantayan ang iba pang mahalagang impormasyon mula sa datos ng Department of Science and Technology. Kabilang sa mga ito ang Department's research at development efforts. Nauna nang iniulat na tinamaan ng cyber attack ang Philippine Health Insurance Corporation at Philippine Statistics Authority na nagresulta rin sa pag-leak ng ilan sa kanilang mga data. Sinabi ni D na iisa lang ang mga suspect na nag-post at nag-leak ng data mula sa PSA at Department of Science and Technology. Sa iba pang balita, naghahanda na ang Parañaque Integrated Terminal Exchange sa inaasahang pagdagsa muli ng mga pasahero sa panahon ng undas. Inaasahan kasi ng naturang terminal na aabot sa hanggang 1.6 million na mga biyahero ang dadagsa sa mga terminal at uuwi sa kanilang mga probinsya. Sinabi ni Parañaque Integrated Terminal Exchange Corporate Affairs Head Jason Salvador na kasalukuyan nang nagsasagawa ang pamunuan ng mga hakbang upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mga pasahero. Kasama ang Land Transportation Office, nagsasagawa na sila ng mga roadworthiness inspections sa mga biyaheng mga sasakyan. Una na rin nagsagawa ang mga ito ng mandatory drug test sa 100 mga drivers kung saan 5 sa kanila ang nagpositibo at sumailalim na ngayon sa anumang proseso. Pagkatiyak naman ng naturang pamunaan na babantayan nito ang seguridad at kaligtasan ng mga magsisipagdaanang mga pasahero na kasama nga sa paggabay sa mga tsuper at operator ng mga pampasahero sasakyan na nakabase sa pinakamalaking terminal sa Metro Manila. Treat yourself to Chownu's favorite snack that makes him so kilig. Dunkin' K-Bun. There's nothing like this warm, cream cheesy, garlicky treat that's both yummy and nakakakilig. Nothing like Dunkin' K-Bun. Pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin ho ng ating mga balita, umabot na sa 13 mga bayan sa probinsya ng Isabela ang tinamaan ng African Swine Fever. Ayon kay Dr. Belina Barbosa, Provincial Veterinary Officer, sinabi nito na ang pinakabagong kaso ng African Swine Fever sa kanilang lugar ay naitala sa Barangay San Juan, Cabagan. Aniya, pumalo na sa 14 na baboy ang sunod-sunod na namatay sa natukoy na barangay dahil sa naturang virus at kaagad itong ibinaon sa lupa. Batay sa kanilang datos, apektado ng African Swine Fever ang bayan ng Angadanan, Aurora, Alicia, Echagüe, Lona, Malig, Quirino, San Isidro, Gamo, Ramon, Rojas at Burgos sa lalawigan ng Isabela.
Hinikayat naman ng mga hog raisers sa lugar na sundin ang minimum biosecurity measures laban sa African swine fever at pakainin ng tama ang kanilang mga alagang baboy at bigyan rin ng tamang bitamina. Samantala, binanggit naman ng Department of Environment and Natural Resources ang mahalagang kontribusyon ng mga opisyal ng barangay sa disaster resilience at sustainable development ng ating bansa. Ayon kay Environment Secretary Maria Antonia Yula Loizaga, ang disaster resilience ay walang natural na constituency at ang katatagan ng pagtugon ay nakasalalay din sa bawat barangay at bawat komunidad. Ang naganap na barangayan para sa kalikasan at bayang matatag forum ng Department of Environment and Natural Resources ay umaayon din sa paghahanda ng Pilipinas para sa pag-host ng 2024 Asia-Pacific Ministerial Conference on Disaster Risk Reduction sa darating yan o ngayong buwan po yan ng Oktubre sa susunod na taon. Ang mga barangay aring ni Lonsaga ay ang pinakamaliit na administrative unit sa bansa ngunit pinakamahalaga rin sa usapin ng disaster risk reduction. Sinabi niya na hinahangad ng Department of Environment and Natural Resources na magkakaroon ng magkabahaging pag-unawa sa panganib at katatagan upang mas maibalangkas ang mga estratehiya, programa at pamumuhunan. Ang proyekto ay nagpatupad ng mga kasanayan at programa sa environment protection, climate action at gayon na rin sa disaster risk reduction sa pamamagitan po yan ng inisyatiba ng naturang kagawaran na umaakit sa buong lipunan sa pagpapatupad ng mga programang nakatuon sa pag-alis sa kahirapan, pangalaga sa kapaligiran, pagtugon sa kalamidad at ang pagpapalakas pa sa public-private partnerships. Samantala, pinili ng isang Australian firm ang Pilipinas na maging unang lokasyon sa mundo para sa commercial operation ng Waste to Fuel Project. Sa concept paper nito para sa proyekto nito sa Pilipinas, sinabi ng Cyclone Holdings na nais nitong iproseso ang nasa 900 tons per day ng municipal solid waste upang makagawa ng 52 milyong litro kada taon ng diesel at iba pang gasolina. Nilagdaan ng nasabing kumpanya ang isang memorandum of understanding kasama ang National Development Company noong nakaraang Lunes sa pagbisita ni Trade Secretary Alfredo Pascual para sa 6th Philippine-Australia Ministerial Meeting. Sinabi ng National Development Company na ang kasosyo nito ay upang unang nagtaas ng $5 million para matustusan ang pagtatayo ng pilot plant sa muling quarter ng susunod na taon. Ito ay magkakaroon ng kapasidad na magpoproseso ng nasa 50 tons per day ng solid waste. Sinabi ng naturang ahensya na si General Manager Anton Mauricio na kanilang pinag-aaralan ang $2.5 million na pamumuhunan para sa naturang pilot plant. Una na rito, nabatid ng mga otoridad na ang Quezon City, Manila at Caloocan ng hotspot para sa proyekto batayan sa mga basurang nagagawa ng mga nasabing lungsod sa iisang araw. Kumuha naman tayo ng mga update mula doon sa ating mga kasamahan dahil dalawang kandidato sa Barangay Sangguniang Kabataan Elections, kinansela raw ng Commission on Elections ang Certificate of Candidacy dahil daw yan sa pagkakasangkot nila sa political dynasty. Yan ang pag-uunat ni Bombo Tropio Anwada Jr. Kinansela ng Commission on Election ang Certificate of Candidacy ng dalawang kandidato sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections dahil sa paglabag sa political dynasty sa lalawigan ng Iloilo at Surigao del Norte. Ayon sa Commission on Election, isang kandidato sa pagka-SK chairman sa Barangay Magtanggali, San Francisco, Surigao del Norte na si Merson Calubag, na natuklasan ng COMELEC 2nd Division na siya ay anak ng opisyal ng kaparehong barangay. Kinansela din ng parehong COMELEC Division ang Certificate of Candidacy ni Ivy Jane Parohinog Miranda na naghahangad din ng parehong posisyon sa Barangay Malagit, Kalinog, probinsya ng Iloilo. Nagugat ang kanselasyon ng kandidatura ni Calubag at Miranda sa petisyon na nagsasaad ng material misrepresentation ng COC nito na isang batayan para sa pagtanggi o pagkakansila. Ito ay alinsunod sa Section 78 ng Omnibus Election Code at Section 591. Binanggit din ito na ang Section 10 ng Republic Act 10742 ay nag-uutos ng isang SK official ay hindi dapat nauugnay sa loob ng ikalawang civil degree ng consanguinity o affinity sa sinumang nanunungkulan na nahalal na opisyal ng bansa o sa sinumang nanunungkulan o nahalal sa rehiyon, probinsya, lungsod at munisipalidad. Samantala, binigyang diin naman ni COMELEC Chairman George Erwin Garcia
Nawalang puwang sa barangay ang mga sangkot sa pandaraya at katiwalian. Narito pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia. Na-convict sa kasong kriminal na 1 to 6 years imprisonment, perpetual disqualification to hold public office at walang pardon nang walang consent ang Commission on Elections. Yung formal na case na nakapag-file na ang committee ng 5. Kasi ang inauthorize namin yung aming Deputy Executive Director for Operations. 5 yung formal na petisyon na i-resolve ng Commission Division at 5 rin yung na-file na election offense na kasong kriminal, 1 to 6 years imprisonment. Para sa Bombo Network News, Bombo Tropio Anwade nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Boom! Kumuha naman tayo ng balita dyan sa Bombo Radio Cebu. Itong home front daw ho ng Home Front Command, malaking tulong para sa mga Israeli, lalong-lalo na sa mga Pilipino. Itong pagpapalitan ng armadong puwersa sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas nagpapatuloy. Ang detaling yan itinutukan ng Bombo Radio Cebu. Patuloy ang pagpapalitan ng sandatahang lakas sa pagitan ng Israel at militanteng grupong Hamas. Dahilan upang ang Israel ay nagsagawa ng dobling pag-iingat. Ito ay ibinunyag ni Leonalyn Gonting Barkan, Bombo International News Correspondent sa bansang Israel, sa eksklusibong panayam sa Bombo Radio Cebu News Team. Ayon dito, nakatanggap sila kamakailan ng alerto mula sa Home Front Command Act na maaaring nagbabala sa kanila na may malapit na terorista o may inilunsad na rocket o missile patungo sa kanilang lugar. Kung saan binalaan sila na kapag sinabi ng alerto na may malapit na terorista, kinakailangan nilang patayin ang mga ilaw at maghanap din ng lugar kung saan sila maaaring magtago hanggang sa makaalis ang mga terorista sa harapan ng kanilang bahay. Naririnig pa rin daw nila ang sunod-sunod na pag-ulan ng mga rocket malapit sa kanilang kinalalagyan sa loob ng 1 oras. Ngunit sa kabila ng hirap ng sitwasyon sa bansang Israel sa kasalukuyan, nananatiling nagpapasalamat si Barkan dahil ligtas siya at ang kanyang pamilya. Idinagdag din ito na malaking tulong sa kanila ang alert guidelines na nabanggit na Home Front Command upang agad nabigyan ng babala ang mga mamamayang Israeli tungkol sa mga panlabas na kaganapan. Sa kabilang banda, naunang nagbabala ang Embahada ng Pilipinas sa Israel sa mga Pilipino na manatiling mapagmatsyag at sundin ang mga alituntuning itinakda ng Israel Home Front Command habang patuloy na binabantayan ng Department of Foreign Affairs ang patuloy na tensyon. Home Front Command Act, terrorist within the area, missile or rocket, specific for rocket siya or terrorist. So, based sa information IDF, 15 minutes later, parang sobrang grabe, nakakagulat lang na ilang araw mo pa siya nakikita, tapos ngayon nakikita mo siya sa patay siya. Naisip ko na lang din na napaka-short talaga ng buhay na hindi mo talaga malalaman any moment or anong araw, pwede kang mawala. Ating napakinggan si Leonalyn Gonting Barkan, ating Bombo International Correspondent sa Israel. Mula rito sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ito si Bombo Kate Arisgado para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Samantalang Overseas Welfare Workers Administration naman tiniyak ang tulong sa pamilya ng Pinay caregiver na taga Western Visayas na nadagdag sa talaan ng mga nasawi sa gera sa Israel. Yan ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Tiniyak ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA na tutulungan na ang pamilya ng overseas Filipino worker na nadagdag sa talaan ng mga Pinoy casualties sa Israel kasunod ng pag-atake ng militanteng grupong Hamas. Ito ay si Loretta Alacre, residente ng Cadiz City, Negros Occidental at caregiver sa Israel. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Aldia Grace Bunyi, Labor Communication Officer ng Overseas Workers Welfare Administration sa Western Visayas, sinabi nito na tiyak na mabibigyan ng tulong ang pamilya ni Alacre, kagaya ng financial assistance, livelihood assistance, psychosocial assistance at employment assistance, gayon din ang pagtitiyak na nasa maayos na kalagayan ang pamilya nito. Ayon kay Bunyi, makikipagtulungan rin sila sa Philippine Embassy para iproseso ang pagpapauwi sa mga labi ni Alacre at sa iba pang mga nasawi na Pinoy sa Israel. Kabilang din anya sa mga makatatanggap ng tulong ang mga Pilipino na papuntang Israel upang magtrabaho at mayroong overseas employment certificate at hindi aprobadong visa
pero hindi makaalis. So, bali, si OWA is meron po tayong bereavement program. Bali, may special livelihood din tayo sa mga naiwan na family. And if their dependents is nag-aaral pa, meron din tayong scholarship. Bali, their family can come to our office. They can also contact us via our hotlines or our Facebook page kung gusto nila ipauwiin ng OFW. And ang mga OFW naman natin na sa Israel, nag-release naman po si DMW as well as OWA ng mga Kabayan Help Desk 9. Si Aldea Grace Bunyi para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Chris John at Shanova Lusada para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras alas 12:29 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Sa kapapasok lamang ho ng balita, naglabas na ang Malacanang ng listahan ng mga regular holiday at special non-working days para sa susunod na taon o sa taong 2024. Sa ilalim ng Proclamation number 368 na pirmado ni Executive Secretary Lucas Bersamin sa petsa nitong October 11, 2023, narito ang mga sumusunod na regular holidays. January 1, New Year's Day, March 28, Monday, Thursday, at March 29, Good Friday, April 9, Araw ng Kagitingan, May 1, Labor Day, June 12, Independence Day, August 26, National Heroes Day, at November 30, Bang Bonifacio Day, December 25, Christmas Day, at December 30, Rizal Day. Narito naman ang mga araw na deklarado bilang special non-working days. August 21, ang Ninoy Aquino Day, November 1, All Saints Day, December 8, Feast of the Immaculate Conception of Mary, December 31, Last Day of the Year. Additional special non-working holidays naman ay ang February 10, itong Chinese New Year, March 30, Black Saturday, November 2, All Souls Day, December 24, itong Christmas Eve. Ang pagdedeklara naman ng national holidays para sa pag-userba ng Idil Fitir at Idil Adha ay palalabas lamang sa sandaling reomenda na ang National Commission on Muslim Filipinos ng tamang petsa para rito. Depende sa pagtukoy nila alinsunod sa Islamic calendar o lunar calendar o Islamic astronomical calculation. Christmas is a time for sharing. Mga kabombat Star Nation, muli sa ating Christmas countdown. 73 days to go bagong araw ng Pasko. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio, Bombo! Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto sa aton sining pagpalayag karon sa Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. Si 33 Diaz na lang kagapaskwa na. Standby sa imbukada sining report ni Bombo Lindsay Bade. Ang kadalagaan sa probinsya sa Iloilo sa 2023 galing Pook Award sa bahin karon sa zero open defecation. Nagdaog ini sa galing Pook Award subong iyang tuig 2023. Ang kadalagaan ginhatag ang credit sa pumuluyo. Kag i-check man naton karon kay ang public or provincial employment office sa aton sining mga kabombo, no, may ara sang ihatag nga bulig pananglitan nga may ara sang Ilonggo OFW sa Israel nga luyag nga magpauli, no, luyag nga magpa-repatriate sa
tunga karon sang Kinagabo dito iya sa may Gaza Strip, no, sa aton sini karon nga mga tagpalamati. I-check taton si Bombo Lindsay sa iya sini nga follow-up report. Lindsay, report ta please come in. Una kita Bombo Cham sa sining bag-ulang gid lamang no nga kadalagan sa nga Iloilo Province sa 2023 Galing Pook Awards Bombo Cham kung sa diin ginahatag diri ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. ang credit sa mga pumuluyo sa nga probinsya sang Iloilo kay ti sunod diri sa gobernador ila ini ang ining programa ang ining Zero Open Defecation Program nga mong nangin entry sa nga Iloilo Province nga may tigulo mobilizing communities through people-centered zero open defecation movement towards a sustainable sanitation. So upod ang mga alkalde, mga barangay officials, BHW naton, rural health units, department heads, kag syempre Iloilo Provincial Health Office sa pagpamuno ni Dr. Maria Socorro Quinyon kag sa bulig man sa aton nga mga stakeholders kag sangguniang panlalawigan luyag nga magpasalamat diri ang gobernador sa ila nga ti hindi manitanan magbunga ang ining pagdaog sa Iloilo Province kung wala nagabinuligay ang tagsa-tagsa diri sa may probinsya sa Iloilo. So ang Zero Open Defecation Program under sa More Progress Iloilo ginapulihan ini sa probinsya sa Iloilo mga tinanin madinlagon kita gin-recognize ang importansya kag innovation sa aton nga proyekto kag programa sa 2023 Galing Pook Awards. Padayon man nga nagapangayo sa suporta ang gobernador sa mga pumuluyo naton diri sa probinsya sang Iloilo sa sining pag-implement kag di ma-sustain ang zero open defecation status. So may next level ina siya kag di big part sang zero open defecation. Syempre amo ni ang water system program kag ginatinguhaan ina sang Iloilo Provincial Government nga mahatag no ang ining tubig nga mangin sustainable siya sa tagsa ka mga pumuluyo. Dapat nga ti ang toilet cleanliness gid kag function hindi lang amo na ang ipabilin sa aton nga mga pumuluyo kundi kinahanglan gid diri ang tubig nga mangin sustainable mahatag sila abi sang toilet sa aton nga mga pumuluyo pares gid ina Bombo Cham ang tubig. So dapat nga ti magbag-o gid suno kay gobernador ang aton nga paminatasan sa pag-usar sang sining mga facility ini agud nga ti mapadayon ang programa sa nga Iloilo province. So hindi lang actually ginatinguhaan diri sang provincial government kay hindi lang household level ang paghahatagan kag ti pagapatindugan sang sining banyo kundi mangin mga eskwelahan man naton mga private sector abi nga mga offices kay ti para man ini sa ikaayong lawas and also sa environment gid ang ining zero open defecation status and also para man sa turismo nga ti mangin presentable man ang probinsya sa Iloilo. Ti ang ining programa nga zero open defecation duhaning iya components behavioral adjustment kag capital interventions Bombo Cham. So sa capital intervention ang probinsya naton kung balik-balikan naton nagahatag ini siya annual budget of 5 million pesos agud nga ti mag-purchase sang basin, semento, pipes para sa mga target naton nga mga recipients nga ti ang counterpart naman nila amo syempre ang labor component. So sila na daya bahala sa pagpakayo. Ang importante nga tinakahatag ang provincial government sa ila sa sining mga kinahanglanon nila sa sulod sang toilet. Ang provincial government kinasiguro man nila nga ti may ara gid sang water system sa tagsa ka mga waterless areas inang wala gid bala tubig nga ti mapatindugan sila sang water system agud nga ti dalayon mapabilin nga matinlo man ang ilatag sa ka mga lugar. So kung balik-balikan naton ang probinsya sang Iloilo amo ni ang first province sa Western Visayas nga nalabot ang zero open defecation status. Yari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Una, I would like to extend the congratulations aton nga mga kasimano kamanti. Ila ini programa no. Ini aton zero open defecation programa ini sang tao kag ila ini trabaho kaupod ang aton nga mayors, ang aton nga mga barangay officials and barangay functionaries kaupod ang BHW, BSP, BNF, ang aton nga rural health units no, ang aton nga mga department heads kag kapil pa aton nga provincial health office headed by Dr. Quinyon, kang aton mga sangguang panlalawigan sa buling nga ginhatagan man nila
Kag sa tanan nga stakeholders nga nagpululi, salamat ang again the GOD program under ang aton nga mantra More Progress Iloilo, our whole province approach. Trabaho ini sang tanan kay ang tanan naton nga programa kag proyekto puli na sang bilog nga probinsya mo na nga nangin madinalagon kita. Kag nagapasalamat kita sa Galing Pook Foundation because they recognize the importance, the innovation sang aton nga proyekto kag programa, kag labi kag labaw sa akon nga congratulations sa aton mga kasimanwa, akon nga pagpasalamat kag ang pabola katapusan nga padayon nga pagpangayo sang suporta sang bilogid nga probinsya sa tanan naton nga programa kag proyekto. After sa saning Galing Pook Award, Gov, what will be the next? Paano natin ni masustain ang zero open defecation status ng province? Okay, may next level na siya. But a big part of ZOD is ang aton water system program. That is why nga ginihimo naton masarangan nga magbulig sa water system. Kaya ang aton ang battle cry sa aton nga facilities, especially ang aton ini nga mga toilets is ang cleanliness, order, and the functionality. Di kinalangid may tubig kasi nang panghatag kita sang basin. Pero importante is nga kapares ang tubig. So that is the sustainability there kag padayon naton nga kampanya sa aton nga kasi manwa nga ang pagbag-o sang aton nga pamatasan sa pag-usar sang aton nga mga facilities pero sang aton nga mga toilets. So again, we will continue the program. We will continue until nga muna gusto naton nga makuha naton ng order, cleanliness, and functionality sang aton nga mga banyo. And the next level is hindi lang banyo sa household level, banyo sa government facilities, eskwelahan, sa aton nga mga opisina, sa banyo naton sa mga pribado nga sektor. Again, because the GOD program like that, it is for health, because it is for the environment, and going to the next level, it is for our tourism para makakabatod presentably ang Philippine probinsya sa ating mga bisita. Nabatian, Bombotcham, si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. So, lubos na pagpasalamat, liwat sa gobernador sa tanan man nga nagbulig, especially ang Iloilo Provincial Health Office sa pagpamuno man ni Dr. Maria Socorro Quinion. Amo nang bintaha dira kon all hands on deck, kumbaga. No? Kay kon may mga target kamo nga mga awards dira, effort ina sang tagsa siniiya ka mga tawo nga nagaupod sa mga programa sa bahin niya karon sa probinsya sang Iloilo. So sa luwat ko, congratulations sa provincial government, sa Konsigov pa, humalin iya sa ordinaryo nga empleyado pakanto sa mga department heads kag iban pa nga mga local chief executive nga ginhimo posible kag nalabot ining award sa Galing Pook sa DILG Momolins. Kag sa ilo kita bala sa iban pa nga mga balita sa bahin sa gihapon sa Iloilo Province kay ang Public Employment Service Office ng Iloilo Province Bombotcham handa man nga maghatag sang bulig or intervention sa aton nga mga overseas Filipino workers sa may Israel kay tipadayon ang conflict sa tunga sang Israel authorities kasubong man sa sa Hamas group Bombotcham nga kun sa diin ang aton nga mga overseas Filipino workers dito sa may dito sa may bahin sang Israel nagalabot sa 30,000 kabug-usa na ina pero diri sa province of Iloilo nagapadayon diri subong ang provincial or Public Employment Service Office na nagabaton sa report salin sa tagsa ka mga local government units kung pila ka mga Filipinos ang ara didto sa may Israel. So ang ginahatag diri subong intervention sa Public Employment Service Office sunod diri kay Francisco Bombit Hiler Jr. ang head sa PESO Iloilo Province. If in case nga may ara kita nga mga OFWs nga tiluyag ya mag-repatriate or magbalik diri sa may bahin sa Pilipinas diri mismo sa Iloilo, Bombotcham
Cham, ang proseso dari gina-interview ina sila ang aton nga mga concerned OFWs kay ti sa ilang pagbalik mahibaluan sa Iloilo Provincial Government kung ano gid ang mga kinahanglanon nila. So ginahatagan ina sila sa intervention. Kag as of now sa aton nga mga overseas Filipino workers, ang una diri nga ginahatag syempre ang financial assistance to repatriated overseas Filipino worker once nga ma-comply na nila ining mga requirements nga kinahanglanon kag wala pa binatapos yang ilang kontrata, so qualified din na sila, i-review ina sa validator sa ilatag sa mga documents, makabaton ina sila Bombot Cham sang 10,000 pesos na financial assistance. May ara man nga ginatanyag ang bahin sa Provincial Social Welfare and Development Office nga counseling sa mental aspect sa aton nga mga overseas Filipino workers, especially sa mga halin abino sa mga lugar nga may ara sang conflict, may ara sang gyera. So ining ginatawag nga program for resilience of Ilonggos in mind and emotion o kun prime sang PSWDO. Isa pa gid ka programa nga mahimo Manila nga nga gina-offer man sa provincial government among expanded micro business recovery assistance during crisis and emergency o kung Embrace program sang local economic development and investment promotion. Kag ining ginahatagan ini sila aton nga mga overseas Filipino workers nga nag-repatriate, nagbalik diri sa aton sang capital nga without interest and collateral sa sulod sang specific period ina siya. So amo ni ang direct intervention nga pwede mahatag sa mga overseas Filipino workers naton if pailuyag nila nga magbalik diri or mag-repatriate diri sa may Iloilo. Pero sunod diri kay Mr. Hilaire, as of now wala pa ya Bombot Cham sang report halin man abi sa Overseas Workers Welfare Administration, sa Department of Foreign Affairs, sa Department of Migrant Workers nga may ara sang himata Bombot Cham nga nagtawag abi sa ila with regards sa ilang relatives sa Israel halin sang reactivate ang Bulig Ilonggo operation. Pero ang aton nga mga Public Employment Service Office sa mga kabanuhanan nagubulig man nga naga-report sa subong sa dari sa may Peso Iloilo Province, nakabaton sila sang report halin sa 23 ka mga kabanuhanan sa Iloilo Province nga may ara kita sang 167 ka mga overseas Filipino workers dito sa Israel, pero ti ini sila ya Bombot Cham wala sang distress biabi nga call nga nabaton ang aton dari nga provincial or nga Public Employment Service Office. So ang repatriation sa subong sa Israel, this is voluntary, so hindi ni siya hindi ni siya ng mandatory. So kung sino lang yaluya nga mag-repatriate, amo lang ina. Pero sa subong wala pa ya sa may nagpabutyag sa Iloilo Provincial Government nga may ara sang Ilonggo abi nga tiluluyag magpauli. Pero ginapanawagan gid sang Public Employment Service Office nga ready man sila mag-assist kag handaon sila if in case nga may ara sang aton nga mga himata abi no nga tiari diri himata sang aton nga mga overseas Filipino workers nga tiluyag magpalabot abi sang bulig, i-contact abi ing ilang nga mga himata dito sa Israel kung hindi nila ma-contact or may ara man sang nagapangayo bulig nga magpauli diri, handa man nga i-coordinate ina sang Iloilo Provincial Government sa mga concerned agencies man kay may mga emergency contacts man kita ang bahin sang Operation Bulig Ilonggo nga pwede gid nga malabot sang aton nga mga pumuluyo diri sa Iloilo Province nga ma-contact nila through text, through call, through Viber or Messenger. Gin-post naman na naton sa aton tagsa sa aton nga Facebook page Bombot Cham, makita man dara nila kag ang contact number nga pwede nila magamit or matawagan or ma-text 0998-968-6801. Sa liwat 0998 968-6801 o kon 0977-451-7156. Sa liwat 0977-451-7156. Gari bala aton pamatian ang pagpahayag ni Mr. Francisco Bombit Hilaire Jr. As of now, wala gid sing report coming from OWA, DMW or DFA na may mga himata nga tawag sa ila with regard sa ilang mga relatives dito sa Israel, no? So kami nagahulat man pero way man kami sing nabaton o kung wala man sing nagpamasyar sa talatapan sang Peso halin sa tong reactivate ang aton Bulig Ilonggo as per directives ang aton Governor Toto Defensor. Pero ang matao ko lang gid ng na datos sa inyo ang aton nga mga peso sa mga kabanuhanan
nagabulig bansaton, part man sini sa bulig Ilonggo. May mga nagpangayo kita sang ilang support, no, para makamaan kita kung piraya mga nagaurubra sa Israel halin sa anda nga mga kabanuhanan. So may suma total kisang 167 tulad kag ini ginalakipan sang 23 no, 23 kang kabanuhanan. So suma total 167. Kag I think you are aware man ang subong status, no, o kon alert level ti gindeklarar na sang DFA nga sa muna nga sa mga lugar nga dito na kuan kapinto sa Gaza, no, alert level 3 na, no, which is a call for voluntary repatriation. So hindi pa na siya mandatory kundi voluntary repatriation sa mga lubra dito sa Israel sang aton nga mga OFW. Oo. Once gani sir, like for example, kung may ara sa mag-repatriate gid man nga mga Ilonggos naton, magapauli diri sa Iloilo, ano gani sir ang mga programs nga igatanyag naton sa ila or bulig nga mahatag naton sa ila once nga ari na diri sila sa Iloilo, sir? Ang una ginatanaw nato ang proseso is we will interview the concerned OFW kay sa ilang pagbalik mabalaan naton kung ano gid ang ilang specific need, no, sang OFW, and amo nang take off point naton kung ano ang aton nga mga intervention. Pero ang ginahatag naton kung taon naton yung intervention as of now, no, sa mga OFW, may dyan kita nga una anang FAR OFW, no, financial assistance for repatriated OFW. Ang mga rasones niya mo na sa mga war or civil war, political unrest, natural calamity, no, just for example ang utong COVID, sickness, no, and accident. Tapos may iban pa nga mga rekwisito. Once nga they have complied with all the requirements, especially if ang ila kontrata tungod sa mag-mention kung mga rasones, no, o kung basihan kag wala sila katapos ang ilang kontrata, then they will qualify. But kinanglan na kina-review gid sang action mga validators kung ano ang mga kinanglano namon kag ma-comply nila ini. Once they have complied, they will be able to receive a 10,000 financial assistance. Of course, may ara man kita nga prime na iya sang PSWD. This is about counseling, no, on the mental aspect. Amo na siya. Embrace is another one nga implement sang LEDIP nato, no. Kag ini kinatagaan sang capital halin sa 20,000 to 100,000 without interest or collateral for the first I think 6 months, no, isa ni. And we continue to organize sang tawag na OFW for in order na pan, pero to medyo mahina yun na siya, no, kay that is organizational aspect. But tong dimension ko including sang ginabulig sang social welfare, no, under sa talatapan ni Ma'am Sara Barayoga, ang tawag naton nga assistance for individuals in crisis situation because they are also in crisis situation ang mga OFW nga nagabalalik, no. So these are the direct intervention or mga programa kag serbisyo nga pwede naton ma-extend sa aton nga mga natungdan nga OFW. Of course, on top of that, may ara man nga programa ang kag serbisyo ang gina-provide sa Overseas Workers Welfare Administration Bombolense. Lastly na lang, sir, ang imo na lang panawagan sa tagsa ka mga pamilya sa aton nga mga OFWs nga ara dito sa Israel, sir. Yes, ang ginapanawagan namon sa halin sa talatapan sang Public Employment Service Office, no, sang Iloilo Provincial Government nga kami, we are ready to to assist you, to help you, no, sa abot sa masarangan sang Iloilo Provincial Government through the PESO. Kag may mga hotlines na kami nga butang sa aton nga Facebook sang Public Employment Service Office. The same way ara mada sa website sang sang PICAO, no, sa balita sang Kapitolyo. So kung may mga kinanglan sila,
rigya lang kami sa 5th floor sa peso kung makatawag sila sa aton nga mga hotlines, no, o kung di makatawag maka-text, pwede man makatawag pagi sa Viber, sa Messenger, no. So gahulat lang kami diri, ready to extend the assistance that ang aton nga mga kasimanwa nga mga Ilonggo nga gusto nga magpangayo sa aton nga bulig Bombolense. Nabatian Bombo Cham si Mr. Francisco Bombit Hilera Jr., ang head sa Public Employment Service Office sa Iloilo Province. Ti ang bulig Ilonggo Bombolins, di ba kung madumduman pa to ginlon siya during pandemic nga nagabulig man to sa mga Ilonggo OFWs nga gusto man na magpauli kag hindi lamang dira nagauntat kunti ang may mga problema sa ila sining mga employer kag damo naman ang nabuligan sining bulig Ilonggo, no, nga programa sang provincial government, and hopefully sa mga OFW nga ara sa Israel or dito sa Gaza nga luyag magpauli kay naipit sila sa gira dito, ti willing in mag-extend sang helping hand ang bulig Ilonggo, Bumulinsi. Yes, insakto gid na Bombo Cham kay ti hindi lang man ini subong natabo ang ining pag-lunsad or pag-activate sa saning bulig Ilonggo, madugay naman kag also kung mga may mga may mga kinigamo sa iban nga mga lugar ti ara man ang bulig Ilonggo nga handa man nga maghatag sa assistance sa aton nga mga Ilonggo OFWs sa nagkalain-lain man nga mga lugar, especially sa mga ginamaltrato nga mga OFWs naton. So ang bulig Ilonggo amo ginampermi nga ginaka sa mga himata sa ating mga pamilya agud magpangayo sa assistance Bombo Cham. Ugaling hasta subong do wala pa yasang may nag-alsa sang kamoto nga ako gusto ko magpauli. Ang iban do maskin pili nga magpabilin lang to Bombolins basi kung barato kinilo kabugas no sa magpauli sila mag suffer sila diri sang mahal nga kilo sa bugas Bombolinse. Amo gani Bombo Cham, ang iban to yati mas ginapili na lang nila nga magpabili na lang to, especially sa mga hindi gid abi malapit sa area sa Gaza Bombo Cham, nga dito lang niya sila sa may shelter man to sila nga pwede nila matiniran anay temporaryo kag tikon magbalik diri sila abi sa Pilipinas. Syempre ila ginapanumduman Bombo Cham, wala sila sang stable man nga mga trabaho diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kag kun makapangita gid man sa trabaho ti hindi amuna ka ka saling naton ka ka worth it ang ilang nga makuha nga sweldo kung ipukumpara naton nya kung ara sila sa luwasang pungsod Bombo Cham. All right. Balita halin sa Iloilo Provincial Capital, ini si Bombo Lindsay. Ermitanyo Bade para sa #1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kid Bombo Lindsay Bade. Amuna sa aton sining mga kabombo bala nga may mga himata nga mga overseas sa Filipino workers. Wala na yan nagamater kung anong obra nila dito, no? Kung mayong posisyon nila or domestic helper, kay una bes nga daan ang ila sining sakripisyo hindi na matupungan. Ngaman, sino man iya nga iloy, sino man iya nga amay, sino man nga anak nga may ginaulikdan sining nga mga may edad na nga iloy kag amay, ang mas ginpili nga palayuan ang ila sining nga pamilya. Kung Christmas hindi iaupod, kung New Year hindi iaupod, kung ano man nga mga importante nga okasyon nga mayara ang iya sining nga pamilya, hindi niya upod bangod yara sa iban sining nga pungsod. Kayabasang trabaho sa tinutuyo nga mahatagan sang maayo nga futuro ang pamilya nga nabilin diri iya sa pungsod na Pilipinas. Sa desisyon pa lang nga magbiya kag magpadulong sa iban nga pungsod, hindi nahamak sina iya nga sakripisyo ang ila sini nga gin hatag or gin angkon. Malayo ka sa pamilya mo, may mga tion nga nagalain imo sini nga pamatsyag, may mga tion nga
Grabe ang imo sini nga stress. Damo sining imo nga ginapaminsar. Wala ka sang istoryahon dito, wala ka sang istoryahan, wala ka sang sugiran. Oh. Kaya ang tinutuyo sininimo, manrabaho para nga may i-provide ikaw sa imo sini nga pamilya nga nabilin diri sa pungsod Pilipinas. Kay kung imo nahibaluan or kay sa imo sini nga naintindihan kung diri ka lamang iya magpabilin, tino mapurupinot gid ang sitwasyon. Oh. Just like sa kay Alacre. Siya ang ginasaligan sa mga kinablusan niya nga may mga ginapaeskwela. Oh, kay tipigado man mo. Tinag-enjoy man lang kung tani ini siya sang iya sini iyang day off. O galing natabuan nga ang pagsigabong kag ang pagpang-atake didto gid nakatuon sa kundiin man ang iya sini nga destinasyon or kundiin man ang iya sini nga ginkatuan. Amo na sa mga kabumbo naton nga may mga pamilya or himata nga overseas sa Filipino worker. Oh. Tipigan nyo gid maayo ang ila sini nga kwarta nga ginapadala sa inyo. Gastuson nyo gid sa mga mapinuslanon sini nga bagay kay hindi lang iya basta-basta nga balhas ang nagagwa na dito sa ila. Oh. Tanan na lang siguro iyang mambal naton sakripisyo. No? Kulang na lang sini dugo ang magwa sa ila sini nga lawas sa pagpanrabaho dito para iya nga makaprovide sa kayuhan man diri sa Pilipinas sa ila sini mahimata. Kag isa pagliantis ko malipatan, before na sila maglakat, waay pa na sang kasiguraduhan or kung ara na sila dito sa iban sini nga pungsod at waay pa ina sang kasiguraduhan kung balang ila sini nga employer may maayo man iya nga batasan. Kadamo naman sa mga kasimanwa naton mga overseas Filipino workers nga nagapauli isang alang-alang bangod ginamaltratar sila. Oh. Ang iban sini iya banwati kung mabutang sa malain sini nga kapalaran, just like what happened sa kay Alacre. Maayo man tani ang iya sini nga relasyon sa iya employer, palangga man siya sa iya sini nga employer. Ano man iya nga pagtaod-taod sang kapalaran nga didto siya iya sang tiyempo nga nagpagpangatake. Oh, why man siya maguna-una nga maigo to siya or ang iya sini nga mangin ending sang kabuhi iya mo sini. Nagpadulong siya sa Israel bisan gani ang personal niya nga kabuhi do nalipatan niya na kay why man siya bata, no? Dalaga siya. May edad naman siya. Kung sano pa bla, why na gani gin paminsar iya sini nga kabuhi or iya sini nga personal nga interes man nga ti tani makalove life man ako, tani makabata man ako. No? Ang iya sini goal is mabuligan yang iya sini nga mga kinablusan nga mapatapos sa pag-eskwela. Kag hindi lang man si Ma'am Alacre ang may kasubong sini nga katuyuan, kundi lakip na sina diri. Tanan sini naton nga mga overseas Filipino workers nagapadulong sa luwasang pungsod. Agod nga mahatagan sang mayong kabuhi ila sini nga pamilya. Masakit lang iya nga mapatian nimo kag mahibaluan nimo nga may ginapadalaan ka diri nga pamilya nimo ti ginalustay, ginagasto sa wais ang kapuslanan. No?
amo na to nga bira-bira ila trabaho, tapos iwaldas mo lang imo driya, bakal mo lang sang ilim nun, bakal mo lang iya sang hindi mo man kinahanglanon, pero gusto mo lang iya magpasikat, gusto mo lang iya ma-recognize nga may abroad ikaw nga nanay or tatay or tiya or tiyo nga nagasuporta sa imo. Tisala ang amo sina nga mentalidad. Ang realidad gali iya manami ang pamatian nga may himata, nanay, tatay, tiyo, tiya nga abroad nga nagabulig sa imo. Pero ang mas masakit sini nga kamaturan kung anong sakripisyo nga ginahimo nila sa luwasang pungsod para nga ma-provide gid lamang ang imo sini nga mga kinahanglanon. Kag sabahin man sa nga aton sini nga pungsod sa aton sini nga gobyerno. Dira kag marealisar kung tani sa aton sining mga opisyales nga pisar ano man iya kagamo sa nagkalain sining nga bahin sang pungsod. Maskin pili iya sa mga overseas Filipino workers nga magpabilin dito. Kaya sa sulod sang pinsar nila sinya ti may katapusan manigyapon ang ilinaway ining gera, mahupa manigyapon. Ti ang trabaho sininamon diri iya, may ara kami sang mambal naton maayo nga income in terms of sweldo abi nila. Pero kung diri lang iya sa pungsod na Pilipinas, kung ang kilala ko pa, graduate man ta tuod, may diploma man ta, pero nga daw halos lang iya madugo man ang alatrasan ta sa pagpangita sa nga obra. Kaya may mga sistema kita diri sa pungsod Pilipinas nga nangin kinaandan na, pero hindi man gali maayo ang iya sini nga mangin resulta, just like it's not what you know, but whom you know. Palapit-lapit sa luwag. Hindi na kita maka-explore sang potensyal sang iban sini iya nga tawo. Kay mas pasulabihon tato ang kilala ni amo sini sang sa random person nga nag-apply man sa amo sina iyang obra. Ugali kit hindi ta siya kilala mo. Di ba? Tingiban sini why na sang choice. Just like sa mga manunudlo. Kung wala ka iya kapit, sos Maria kagusip. Diba si kung mamuti lang diri mata mo. Hindi ikaw iya maka sulod sa trabaho. Hindi ikaw iya maka mabaton sa mga eskwelahan or sa laysay. Hindi ikaw iya maka labot sa pwesto nga makahambal ikaw nga tido nangin mapinuslanon man ang gin eskwelahan mo sang 4 ka tuig. But silingon bala ang oportunidad ginapasulabi sa mga kilala ni amo sini, sa mga paryente ni amo sini, sa mga leader or bata sa leader ni amo ni nga politiko, so on and so forth. Kaya nung ginahimo sini nila, kanto sila sa iban sini nga pungsod. Notisyari yung mga manunudlo sumong. No? Kalabanan sa ila, to na Thailand. Kung hindi Thailand, Cambodia. Hindi lang yan kay sa mga maestra, pati na sa mga medical workers naton, particularmente nurse. Sang tion sang pandemya daw didto gid iya nabuksan ang Pandora's box kumbaga sa mga pinamatasan sang tawo sa gobyerno. Nga ang mga nurse nagtaya man sang ila sini iya nga kabuhi kay makamamatay sang wala pa matukiman iya ang bakuna,
may kantanan sa COVID-19, ang ilalang sini nga proteksyon is mask kag ang personal protective equipment. Disinfectant. Amo lang na. Pero anong natabo sa ila? Sa aton sini magkabumbo? Ginpasalig lang sila sa gobyerno nga may ihatag kami nga amo sini, nga amo sadto, amo sini, amo sadto. Although nahatag man ang iban, but tubtob sa karon sini matinion, may ara pa iya nga mga allowances nga wala mabaton sang mga medical personnel. No? Nga ti ila nga gintrabahuhan kag gintaya man ang ila sini nga kabuhi, at the same time ang ikaayong lawas kag kabuhi isang ila sini nga pamilya during sang height sang pandemya. Ti ko nang kilala ko pa nga nurse. Sinya kung sa iban ko nga lugar nagatrabaho na tabuan nga pandemya. Bisan pa paano sa sulod sang masubrad wak tuig kag tunga, base pa lang siguro dako na ngakon sini nga natipon kag nakapatindog na kusang balay while abot sina kabakal pa ko branyo nga slakyan. Bangod sa trabaho, overtime, sa sitwasyon man naton during sa pandemic. Ikon lang tawo naman imo diri sa pungsod Pilipinas, makaluluoy ang aton sini nga mga medical personnel kay para na gid sa ila, ginpartiniser na sa ila, mga limos pa sila para iya nga mabaton lamang ina. Oh. Tapos ang ginkulang kita sa mga medical personnel diri punggan ta sila. Sa aton sini makabumbo. Oh, kasakit nga kamatuoran, no? Tinaga ka dapat man sini nga bisan amat-amat lang kung tani kung may yara man sang pagbago bala sa sistema sang kasubong sini nga problema. Kadamo na sang problema sa pungsod Pilipinas ti. Dapat may ara gid iya sang amat-amat sini nga mambal naton bala kumbaga pas manog pag-ilis sang panit. Kaling kiti mailis man ang panit ang manog man gyapon. 11 minutos na kaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na banwa istoryahan naton duha ka mga suspitsado sa pagpanghaboy sang Granada, miyembro sa Philippine Army, no? Pagapasakaan na sang kaso kag mga flower vendor sa Ilohon dira sa may Isnart sa may Filipino-Chinese Friendship Arc dira bala. Now, ini in preparation sa Fiesta Minatay. Lakip na sinadiri karon ang problema sa aton sin mga kapulisan kung illegal nga droga ang pagaistoryahan sa bahin karon iya sang probinsya sa Iloilo kag Western Visayas. Balikan naton ini matapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdayon sa Plazuela de Iloilo sa ini nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs. Kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa October 15, Domingo.
Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino. Plus wala di Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahi sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman ni raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maengganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magin ang kanami sang legs sang isa ka tawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayo nga epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon
ukon ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 20 minutos na nakaligad sa takna siningal na. Balik na rin sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Unto sa DYFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabomboy, check na ito ng balita ni Bombo Ronel Brabanzo. May kantanan sa latest update sa sining duha ka mga katapos sa Philippine Army nga natumod nga amo ang suspitsado sa paghaboy sa Granada sa Municipal Library sa Banwa iya sang Dingle. Ano nga kaso ang ipasaka diri? Hibalo naton sa follow-up report ni Bombo Ronel. Bombo Ronel, sa report, please come in. Pagkapasakaan na sa kaso sa masunod nga semana, ang duha ka person of interest o kung subong ginakabing na ng mga suspect sa pagpanghaboy sa Granada malapit sa Municipal Library sa Dingle, Iloilo. Bumbot sa madumduman nga nagtayog ang pila ka mga porsyon sa palibot sa Dingle Municipal Library matapos maglupok ang ginhaboy nga Granada sang duha ka mga soldado. Pagatubangon sang nasambit nga suspect sang katapo sa Philippine Army ang kaso nga malicious mischief o kon paglapas sa Republic Act 9516 nga iga pakasaka sa Dingle Municipal Police Station. Sa interview sang Bombo Radyo Iloilo kay Lieutenant Colonel GJ Habines, Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army, iya din pahayag nga nakadepende pa sa basis sang investigasyon sang kapulisan sang Dingle Municipal Police Station ang kabugaton sang nasambit nga layi nga pagatubangon sang duha ka ila nga katapo. Isa man kadako ang ebidensya batok sa duha ka katapo sang militar ang kuha sang CCTV kag pahayag sa pila ka mga witness. Dugang pa ni Habines nga may nakaigo nga posibilidad nga sanksyon sa ila katapo nga na magapatubangon bombotsyam sang suspect kaangay abisa nga withdrawal of privileges, 1-year reprimand, 1 to 2 rank demotions kag ang discharge bombotsyam. Sa subong yara sa 6 Plateau Iloilo naka-confined ang duha ka suspect samtang gahulat mapasaka ang kaso batok sa ila. Sa dugang nga detalye aton pamatian si Lieutenant Colonel GJ Avines, Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Yes, oo. Yun nga yung ng pulis, yung dalawang sundalo natin from 6 Paso, yun. Ay, as of late, wala ko kabalo kung nasampahan na nila sang kaso kasi last week daw wala pa man sila kaso agin pasaka. Tisubong sir, suspects nangid man sila. Sir, ginakabig gid man nga suspect? Pag nagsaka, siguro sila sang kaso. Nagsampa na sila sang kaso. Basta today, wala pa man ko nakabaton sang information kung nagsampa na ang kaso. Sang kaso ang Dingle PNP. Di kung magapasak... sir, di go on, sir. Pero ang aton nga tropa, ato lagi to sila sa ilang quarter sa 6 Paso, sa Iloilo. Hasta subong nga confined sila, no? We're waiting for yung investigation sa police sa Dingle. Sir, kung pagasakaan gid man sila sir kaso, ano ni sir nga paglapas o kung ano nga kaso sir ang ila pagatubangon? Base dun sa report ng police, malicious mischief yung nakalagay. Sir, mga pila ni ka ano ka bugat ni sir ang ilang kaso sir? Depende na sa kung sila matagaan sila sang depende kung anong resulta sa investigation nato lang nato na. Pero kung may ara na sa investigation, so may result na, that would also serve as a basis din, no, sa aton sa 6 Paso, of course, conduct sa ilaman nga investigation, and may ara man na sila admin sanction, no. So depende, no, ang admin sanction sa aton sa aton nga tropa, depende man na, no, sa gravity sa ilang offense, may ara na withdrawal ng privileges, meaning hindi ka makapuli, no, confined ka for a certain period of time, iban mga privileges na mauntat, tapos ito mayara man na reprimand ibig sabihin for 1 year hindi ka ma-promote, hindi ka man makapag-schooling, mayara man na 1 rank demotion, 2 rank demotion, or even discharge, depende sa gravity ng offense. Sir, ano ang latest assessment sa kasong ini, sir?
Sa subong, no, initial investigation nato sa duwa, no, sila nagapangingwala nga wala man sila kuno labot o wala sila meaning wala sila, hindi sila ang naghaboy sa granada. So amo na ang ilang panindugan sang duwa. So our assessment really would be based doon sa would be based doon sa resulta sa investigation sang PNP. So latot na lang natin kung ano ang maging resulta sa investigation. Bali sir, as of now, clarify lang natin, ang suspect na man sila or person of interest pagyapon? Ang ginagamit sa unang term sa police is PUI, but subong siguro basi nagpasaka na sila, that's why they're tag already as suspects doon sa amo na nga incident. Inyo nabatian si Lieutenant Colonel G.J. Havines, Chief sang Division Public Affairs Office sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army. Mambucham. Bali ang pulis gali ang mapasaka sang kaso, no? Malicious mischief lang. Oo, Mambucham, no? May balaan na Mambucham nga pila ka mga miyembro man sang Dingle Bureau of Fire Protection ang nakabati kag nakabatsyag sang pagsigabong sang granada nga gilayon si ila naghatag sang kakugma. Ang mga nasambit nga paglupok sang granada ang nagtugaman sang pagkaguba sang bintana sang library kag naigo naman sang shrapnel Bumbucham sang granada ang rida o kun guma sang Dingle fire truck. Sa initial nga investigasyon nga ginpatigayon man sang Iloilo Police Provincial Office, ila ginapasumi nga isa sa ginalang tao nga anggulo ang dumot sa tunga sang katapo sang militar kag kapulisan. Suno sa IPPO Bumbucham ang pagtiket sang isa ka police personnel nga naka-duty sa Comelec checkpoint batok sa katapo sang army tungod naglapas ini sa municipal ordinance ang nanging kabangdanan sang ila pagdumot sa pulis kun sa diin ginatugahan sang pagpangaboy sang granada. Bumbucham apang sa investigasyon sa bahin naman sang Philippine Army hugot nga ginpanginwala sang mga suspect. Ang akusasyon batok sa ila. May baloan nga nagtuga ang pagpangaboy sang granada sang halit nga nagbalor sang 1.2 million pesos. Bumbucham. All right. Ini si Bombo Ronel Valencia Brabanso para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat kay Bombo Ronel Brabanso sa imo sining follow-up report. Nagalibog ang ulo naton nga malicious mischief lang. No? Sa aton sining mga kabombo. Di mas mayo guro para mapapatud-an ta Bombo Chris, no? Galing kiti ang kinalain lang kung ang ordinaryo iyang citizen ang maghaboy sang granada sa Municipal Library sang Dingle, ano yan ang kaso nga pangatubangon yan man? Hilabi pa nga yara kita karon sa election period, may ginapatuman nga Comelec gun ban. Diba kung para sa mga katapo sa Philippine Army, malicious mischief lang, pero kung ordinaryo iyang Juan de la Cruz nga naglabay to sa checkpoint sang Dingle PNP, gintikita nagtumarsang dumot, naghaboy granada, di malicious mischief lang man guro ila kasoy, no? Sa aton sino makabumbo. Ano man na hadlok ang PNP sa Philippine Army, kung naglapas man lang sang layin naton, why not nga kung kutob sang ano man ang nalapas nila, haplak tanan sa ila? Pinagi iya sa kaso? Oh. Ano na ningkoy ang Dingle PNP o ang IPPO sa magkatapo sa Philippine Army? Kag sa ginakabig karon suspect, suno iya sa Philippine Army, why ginisla kuno sang labot? Oh. Ti sino man yabi? Sino man yabi iyang luko-luko kag ungo nga mag-ako sang nagapanghaboy sa granada? Ay sa kalilintukin, sige do. Apisar nga mayara na sang nagtumod, may mga witness nga nagtudlo sa aton sino makabombo, di mas mayo guro kon dalon sa korte kag dito na lang iya i-determine kung bala inusintigin man ining duha ka mga katapo sang Philippine Army. Oh, pero tiyan mo na sa gyapon nagalibog ang ulo ta malicious mischief.
ang kaso nga ipasaka batok sa duha ka mga katapos ang Philippine Army. Sa aton sini nga mga kabuway gani gin-charge sa mga damage to property to nga naglabot na sa masobra 1 milyon ka pesos. Ano-anong dingli pinpi man nanalaw? No, kung sa pauwak bla naigo siya sa apipingig. Naningkoy dayon. Kung sa bulang na lagyo. Sa girati nanalaw punaw ang mga kapulisan naton diras dingli pinpi apisar nga may mga witness nga nagtudlo sa duwa ka mga katapo sa Philippine Army nga among naghaboy sang granada. Malicious mischief lang ang kaso nga i-file sa ila. Kag daw kasubong iyang nagligad to sandig sa report nga nakuha naton sa masunod nga adlaw. Ang latest update naton sa masunod pa iya nga simana naman. Tibasi kon sako-sako pa kamo dira nga magpasaka sang kaso gaan ta kamo sang nagakigo at simpo ay mo anyo na lang nga dason tuig. Sa aton sino makabumbo. Siguro sa pila naton nga mga pagpangalaga diri istoryahan taman ang legal nga spito sining hitabo karon no, dira iya sa may Dingli Municipal Library kung ano ang mga senaryo dira banwa nga nagklinabo sang adlaw nga hinabuyan ini isang granada. 31 minutos sa kaligad sa takna nga launa. Pagbalik ta, check ta report ni Momo Angel Tan sa may Filipino-Chinese Friendship Arc dira blaw sa may start dira na kuno ibutang ang tanan sini nga mga flower vendor iniman preparasyon sa nagahilapit nga fiesta Minatay. Balikan ta ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga pahanumdum. Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kun siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pakamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalagan ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanueva. Ang construction sa nasambit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain
kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan. Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 36 minutos sa kaligad sa takna sini nga launa. Ang kaso nga ipasaka duha kuno, no, batok sa duha ka mga suspitsado katapos sa Philippine Army, why di na madala ang paglapas sa Comelec ban kay wala ko sang recoveries. Tigyo kumagamo sini banwa ang plastada. Ti doging ga naman nila idea ang iban sini nga mga kriminale. Mintras tanto nga wala sang recoveries kaya hindi kita ma-filean sang paglapas sa Comelec ban. Ang mga ginapandakop sa Comelec ban ang makuhaan nga yara sa ila sini nga posisyon ang mga matalom sini nga inaniban ukon makamamatay sini iyang armas sa luthang sa ton sini nga mga kabumbo pero ti sa punto bala nga may naghaboy isang granada kag kun may tao dito, no, may posibilidad gati may mga nagkaladalahig, no, pero ti amo na malicious mischief lang para siguro nga ti do for compliance nga nagfile man sang kaso ang aton sini kapulisan sa aton sini nga mga kabumbo. 37 minutos sa kaligad sa taknang alaw na. Amat-amat na kag may plano karon iya banwa nga pagasaylohon sa Filipino-Chinese sa Friendship Arc dira sa Maydalan Start ang pagbaligya sang mga bulak sa palabuton sini iya nga Fiesta Minatay o kon All Souls and All Saints Day by November 1 and 2. I-check ta si Bombo Angel Tan, may follow-up report. Jel, sa report please come in. Bombo Cham, di silo subong nga tuig sa area sang Filipino-Chinese Arc ang area nga baligyaan sa mga flower vendors para sa tigkalalag upon na Fiesta Minatay. Sa interview sang Bombo Radio, Kinitro Jet Punlo, sa Public Safety and Transportation Management Office, yung tahayag nga na-approve na ni Mayor Jerry Treñas ang ining upland undas o upland undas nga ginaprepara nila abi Bombo Cham kag isubong nga adlaw ginalantaw nga magapagwa na si Mayor Jerry Treñas ang executive order. Ang matabo tri Bombo Cham sadto ang baligyaan sang bulak ara sa may area sang Albiger bala kag ara man sa palibot sang Central Market pero subong diri sa Ilocon sa may Isnart Extension o kon mismo halin sa may Filipino-Chinese Arc paadto sa Mildasma Street pakadto sa may Valeria Extension Bombo Cham. Ang i-occupy ang area nga ti one lane gid sa Bombo Cham i-close sa traffic one way
nga tias pa dito sa may Valeria intersection. Kag ang i-open naman ang halin sa may area sang Central Market pakadto sa may Ledesma. Amo ina dira Bombotsam ang ginaagyan di bala sang lapas nga jeep pakadto sa may Central dira ang area ang i-open gid lamang. Pero ang side gid diri bala pakadto kun ang may mga may mga white kun white nga lines bala Bombotsam pakadto sa may Ledesma dira ang area naman ang i-close kag dira ibutang ang mga vendors. Patag sa natungdan, hindi na madugangan ang 137 sa mga vendors na ginklastar the same sang last year. Kag magasugod ini sila ang by October 28, 6 p.m. sang gabi, dira sila ma-start klastar. Kag initially Bombotsam by check karon ta lang si Mr. Jack Kunlo kung November 1 gid man ni o kung November 2 ang ginanamin niya. Kay by 12 midnight, by November 2, dapat wala na gid man sang mga vendors. Kag so far ginambal diri ni Mr. Jack Kunlo Bombotsam na ang implementation nila ginalantaw nga tido hindi man tama ka grabe ang epekto when it comes sa traffic. Kay gina-anticipate na nga daan nga long weekend ini siya kag gamay gid lamang nga mga tawo ang magalagaw abi sa may area sang downtown kay tiiban sa ila mostly man abi mapuli para mag-vote by October o kung katapusan sa October, bangod man sa barangay and SK election sa mga kabombo naton. Kung sa may area sang Haro, Bombotsam, ang mga vendors, ipahamtang ini sila sa palibot sang Haro Plaza, kag ang kumbaga sidewalk kag kalsada, diri Bombotsam ang occupy nila, exact gid lamang sa Meridal Street, sa atubang gid sa mga commercial establishments, kay do dira madamo kun ang foot traffic bala Bombotsam kag ang mismo man ang mga flakyan nga nagaagi kag ang dugang padri ni Mr. Jack Kunlo wala na sa mga requirements related sa COVID-19 o kun the last time abi Bombotsam dapat vaccinated ka, dapat kumpleto bala ang mga papers nga mapamatud-an nga nagakomply ikaw when it comes sa mga requirements para sa COVID-19. Kaya so far, dina-finalize naman sa bahin sa Public Safety and Transportation Management Office ang deployment ng mga traffic personnel on ground. Kaya tido by next week, ini ko na Bombotsam, pero do wala man sang may major gidabi nga paglain halin sa deployment nila last year. Kaya tido effective man to kuno Bombotsam ang deployment nila last year. Yari aton sa matian bala ang nanging pahayag ni Mr. Jack Kunlo sang aton may interview. Na-approve na ni Mayor Jel Peñas ang aton nga uplan undas, no? Ang aton preparation para sa aton nga pista minatay, no? Anytime today or early next week magwa na ang executive order ni Mayor Jel Peñas para sa guidelines ang aton nga pista minatay, no? So ano bala ang ginabantayan nato, no? So una gid amo ini ang pagbaligya sang mga bulak. Kay sang una, ang last year ang aton pagbaligya diri pa kita sa Aldiger, no? But subong ginakayo ng aton nga Central Market. So sa una sa palibot sang Central Market kita nagabaligya sang bulak. Subong nga tuig diri na naton inigin sa ilo sa may area sang Snart Extension, no, dira sa may Filipino-Chinese Arc. Pero isa lang ka way, no, ang pabalik lang away kung halin ikaw sa Central Market pakadto sa Ledesma Street, no. So ang halin naman niya sa Ledesma pakadto Central Market, open pa na siya gyapon nga way, no. Ang bilog naton nga 137 nga mga flower vendors last year diri naton i-plastar, no, hindi na kita magdugang 137 na gid ni gyapon, same ang aton ibutang, no, para hindi gid magtama kadamo kag hindi man maging disbintaha para sa aton nga mga flower vendors, no. So diri naton ibutang kag i-close naton ini sa traffic, no, ang isa ka way all the way hasta sa may Ledesma pakadto sa intersection sang aton nga Valeria, no. So pero if ang ini nga sitwasyon tanahon man naton kung during the actual implementation hindi magitama ka traffic because kung tanahon ninyo timing man ang aton nga uplan undas na belong siya sa long weekend, no. So sa masugod ang aton nga ingress o kun ang pagsugod sang aton pagbaligya 28:06 PM, no, sang gabi, no. Alas 6 sang gabi mapwesto na sila para sa 29 sang Domingo, makabaligya na sila sugod, no? Then, pagka Lunes, Petsa 30, holiday ina siya, no? Election day, no? So, kina-expectar man naton, na medyo gamay ang tao man gyapon sa inaang adlaw.
And ang pagklabot sa Tuesday 31, amuna ang regular holidays, but I think may mga pronouncement naman. I do not know pa if confirm na ni ang aton nga DepEd, no, nga daw wala klase, no, daw wala klase man no ma-declare sila nga wala klase face-to-face class until I think until November 3. So matapos sila sa November 1 sang gabi, no, until November 1 sang midnight. Dapat pagkatusang aga wala na ang aton nga mga flower vendors sa ining area, no. So again, halin sa Central Market, dili naton ibutang sa may Snart Extension, dira sa may Filipino-Chinese Arc ang aton mga flower vendors, no. Next naton na muning Haro. So last year kay wala pa matumakayo ang aton nga Haro Plaza sa sulod kita, no, kung madumduman ninyo. So subong dili naton siya ibutang kay tungod nga long weekend man siya, kag hindi magid siya makaapekto dugay sa aton sa area sang Haro Plaza. Dili naton ibutang sa palibot sang Haro Plaza sa Guadabla, no, sang Haro Plaza, no. Ano tawag siya sa kilid sang aton nga Haro Plaza palibot, no, sa sidewalk kag karsada, no, makaon siya sa karsada gamay kag sa aton sidewalk, no. So dira nga palibot naton sila ibutang, except lang diri sa may Rizal Street naton na fronting sang mga commercial establishment dira bla, no. So hindi lang dira no. So ang Haro Plaza naton is may ara kita 120 ka mga flower vendors last year. So the same man sa subong nga tuig, hindi man kita magalaw nga magdugang, same 120 magyapon, no, same flower vendors ang last year nga mga baligya dira para hindi na magtama kagutok kag hindi man disbintaha sa aton nga mga flower vendors nga kung sobra man sila kadamo, may nagaway man sila customer kasi sila man ang maperde. All the rest ang aton nga Arevalo, Molo, La Paz area, parehas na magyapon, no, ang ilang nga pwesto, no, sa Molo Plaza gamay lang man sila da, I think daw 8 lang man ang aton nga Arevalo. Ang aton nga Arevalo diri sa may area sang plaza man, no, pakalto Oton nga side. Again gamay man sila dira, no, duay man nakalabot ni 20. Ang aton Mandurriao diri man gyapon sa kilid sang Uñati Street nato, no, gamay man sila na dira. And same sila location. So ang naglain lang gid amo na ang aton nga city proper kag ang aton nga Haro Plaza area, no. So again ano ang wala na, no. So of course last year, no, so si Mayor Jerry Treñas naghambal man sa aton nga wala na sang mga requirements nga pareho last year nga mga COVID requirements nga kinahanglan vaccinated ikaw, kinahanglan nagamask ikaw, or kinahanglan na tawag sila na booster ikaw. So wala lang ang mga requirements, no. So same na lang standard requirements naton. Mag-aagi sila process ang ilang lisensya, no, sa aton sa opisina sa Special Services Division bago sila magkakuha sa lisensya or permit to sell sa aton nga BPLO office, no. So ano ang guidelines? Dapat ma-secure kita sa clearance halin sa aton nga ICAS, no, Task Force ICAS naton. Strictly wala gyapon sang sigarilyo sa lugar, wala sang basura nga lapta, kag wala sang mga idimnon, no, and wala sang other nga mga items nga ibaligya nato, no. So ano nato nga ibaligya muna kandila kag ang bulak nga kita pwede ka ibaligya wet products and other nga mga pangkahulubog nga ilimnon. Deployment plan naton for traffic gina-finalize lang namon. Again, wala man gyapon ng bag-o, no, sa deployment naton will be almost the same. I think 100% the same, no, because last year effective man ang deployment planning in ubra naton, but we will, I think next week lang siguro we will advise na lang sa traffic plan naton sa aton ka cemetery. So ano man lang dagko naton nga cemetery, amo ning aton nga may area sa Mandurriao, city proper area, Haro, and La Paz area, no. So ara dira ang mga dagko nga mga private kag public cemetery naton. So usually ang aton concern with is Mandurriao district man lang permi, no, kay ara gid ang duha ka dagko nga mga private kag public cemetery naton. Routing will be the same, one way ang Uñati de Leon naton. Kung ikaw ang pakadto dito, tapos kung babalik ikaw, maliko ka di sa may daw, I think, subdivision dira. But we will be finalizing our traffic and deployment plan by next week na. Ang tanaw namon, basi ma-reduce gamay ang number of population nga ari sa aton syudad. Because hindi nga daw long weekend gid ini siya, no? And ang 30 is election day, barangay election day. So gitanaw naton nga ang tanan masako gini nga magpauli sa tagsan nila ka barangay kag magbuto, no. So amo na gitanaw naton nga medyo magabuhin-buhin gawa ang tanaw naton ang foot
kag vehicular traffic naton because of the long weekend, especially with the pronouncements ang aton nga DepEd. If confirmed na ini nga wala sang face-to-face classes until November 3, no? As although raw information pa wala na nakalabot sa aton, but hopefully that is true, so that nga medyo magpilutaw man ang aton nga traffic, foot and vehicular traffic. Bomba siyam na batian sang mga kabombo naton si Mr. Jack Kunlo sang Public Safety and Transportation Management Office. All right. Kaga idugang ka lang bomba siyam subong gid lamang adlaw naghakot sang madabong kadalagan ang siyudad sang Iloilo sa ginpatigayon nga Philippine Creative Cities and Municipalities Competitiveness Congress sang DTI Region 6 Bombot Siyam. Kabahin diri sa mga awards na nabaton sang siyudad ang Most Competitive Highly Urbanized City kaga Most Improved Highly Urbanized City sa bilog nga Western Visayas. Nag-ari pagid Bombot Siyam ang pila ka mga awards. Ranks number 1 ang siyudad ng Iloilo sa Most Competitive Highly Urbanized City in Economic Dynamism. Number 1 pagid sa Most Competitive Highly Urbanized City in Government Efficiency. Ranks number 1 man sa gihapon sa Most Competitive Highly Urbanized City in Resiliency. Ranks number 1 Most Competitive Highly Urbanized City in Infrastructure. Kag ranks number 1 sa Most Competitive Highly Urbanized City in Innovation sa mga kabombo naton bombo. Subali ang level nga ni Region 6 Region 6 so far, and hoping natin isa gihapon amuni kadamo nga mga achievements abi ang mabaton sa siyudad when it comes abi sa national level. Kag amo ini ang parang award winning body o kun ining recognition bala Bombot Siyam is ang amo ini sa ang basis ini is ang scores and ranks sa siyudad nga ginasubmit abi nila for them to be recognized. Kagati so far amo ini ang isa sa mga madamo abing awards na nabaton naman so far sa siyudad for this year gid lamang sa mga kabombo naton Bombot Siyam. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan sa imo sining follow-up report. Standby kay check pa naton na this time balita ni Bombo Peter Jan Bayaska kakulang sa resources kuno rason sa pagsulod sa illegal nga droga diri sa Iloilo. Kay dumainit sila kuno diri sa syudad dito naman sila nagpalusot sa may probinsya sa Iloilo. Hindi man matutukan gid kay hindi man ma-aprikatar ang aton sa makapulisan kay kulang kuno sa resources sa pagpasiguro nga hindi diri makasulod sa mga pantalan sa probinsya sa Iloilo ang illegal nga droga. Ati kung manotisyaran ninyo kada gani magpatigayon sa mga ginatawag sini nga bypass operation, ginatos kalibo ka pesos ang kalabaang iban sini nagalabot sa milyon ang balor sa illegal nga droga nga ila sini makumpiskar sa mga subject person. Sa aton sini makabombo check tabi si Bombo Peter Jan na Bayaska sa iyaman sini nga follow-up report. PJB Master sa report please come in. Ongoing subong nga interrogation diri sa sining din bypass diri sa maya poblasyon. Banwa iya sa nga Kalinog Iloilo ang ining si Jo Maria Celestial nga nakumpiskaran diri sa nga 26 tanan sa mga Cebu. So hindi mo ni matawag na sa na Bombot Siyam ning mga ginaputos kay una ti plastar ni siya kung naputos sa daw ice wrapper bla o kuning ice candy wrapper ang ginasudlan sila di. Kita mo nang baligya nga tong 5 ka pesos ni nga ice wrapper daw o kon ice candy wrapper amo ning ginasudlan sining 26 tanan ka mga plastic sa isang ginasuspitsan niya nga Cebu kada sukong sa balita sa crime lab nato no ang ining recoveries kagdag balor sa kabilugan 4.8 million pesos. So diri karon ang pagkabatid diri sa ato sa PPO director so gidibalo diri Bombot Siyam kon balad din ang source kag kon din gaagi sila diri ang ining mga item kag sa pagpati sini sa mga kapulisan naton kada base man diri sa pagpadalom sa nila sa investigasyon. So ang pag-sila diri
ang ining mga suspected siya bo, so nagahalin dito sa may bahay sa Metro Manila, kag ginabiya Ruro, pero ang Ruro bumutan dara partikular nag-agi ini siya sa may area na sa nga Aklan, tapos nagabaylan, kag bay tawo, gidya nga amo ni siya nagadala, kag nagata-disguise lang. Sunod rin sa kay PPO Director, Police Colonel Naldo Palomo, no? Ang IPPO Director naton kaysa pinakauna dito nga pagpatigayon nila sa nga kay operation. So dito man kuha to ang milyon nga valor sang Shabu, dira particular gid sa area sang istansya. Nga una dito ti dira dagi asa sa uli nga dogin himo naman diri nga dito sa may bahin niya sa Aklan, pero natigayon ma-monitor diri ang ining subject. Nasa una diri Bumbot Champ, diri ini siya nag-operate sa may siyudad iya sa Iloilo. At pero kay bangod nga sige kag sunod-sunod bala ang monitoring diri sa mga drogista naton diri sa syudad kag sa Masako man nga wala to nga bypass operation diri sa City Drug Enforcement Unit, diri kag desisyon ang ining mga nagadala sang sining mga droga nga mag-transfer sila sa isa namang kalugar. Kaya ang natumod kay Domalinong kuno diri sa area sang Kalinog, kag isa pati ang subject kay Bumbot Champ, daw diri gid sa tumagdok sang Kalinog. So diri ni gidala kag may mga parokyano lang masami nga nagapadulong dira kag amo ni siya ang nagakuha sa sini mga item kag ginadala dira sa tagsa nila man ka mga ginapang deliveran dala. Na tumod ato nga mga parokyano ti amo ni siyang ginasuplayan sang sining ni Jo Marie Celestial ang ining madakpan diri sa aton sining kapulisan. So sunod diri sa PPO Director naton, kung naa daw nangin mapos diri Bumbot Champ ang pagsulod sa tagsa ka puerto naton diri particular sa area sang Aklan, kag sa pinakauna to may nadakpan madira particular sa may puerto man sang istansya. So do halog bala sa PPO Director naton, halog ang pagmonitor sila diri kag daw isa kag natanaw bangod sa kakulang sa mga resources nga kung paano iya nga daw kapos lang magsulod ining mga ginadabila nga droga diri sa may syudad kag particular diri sa may bahin sang probinsya sang Iloilo. No, ang aton na PPO Director bala si Colonel Ronaldo Palomo, Bumbot Champ sang aton diri nga ma-interview. Short ang shipment nga no from Metro Manila actually ang DEO naton kag ang intelligence unit actually naton they requested us nga dapat unahan dito sa may Kalibo. It so happened nga naggamit sila sa ibang nga tao, amo na nakaabot sa Kalinog, and we would like to commend ang action sa aton COP sa Kalinog, ano, for naghatag siya sang kwan bala para ay operitan dayon upon knowing na nakasulod ining mga personalidad niya sa banuan niya. Actually, amo na sa subong ang trending abi nga they are using the mga municipalities nga matawhay kag dito sila naga-distribute nabala naman nato nila sang mga PNP naton sa mga intelligence communities naton, and we are very thankful. We are assuring the Ilonggos nga we are doing our job. Amo nang makita naton mas dako ang aton nga recoveries because nga of the timely information, the suporta from other intelligence unit kag individuals na nagasuporta din sa aton na hindi nato napabayaan nga ma-distribute mga droga nga ni to the other municipalities in the province. Colonel, na-mention mo daw nag-agi particular dira sa area sang Kalibo. Butringon ka daw halog ang puerto na tundra sa monitoring kung paano nakalusot, Colonel? There are so many ways, Abi, because our border patrols, hindi nato Abi makuan kay balang mo kulang man sila sang resources, no? Not all the time. May mga robust pa kita nga nag-aagi dati hindi man nila na check all the time. Kulang man kita sang K9 dogs nga i-employ dira. And hindi man kita basta-basta lang maghalungkat sang gamit sa mga tao na without the clearance sa korte. So muna ang nagiging mga challenges dira. So what we need is strong intelligence collaborations, not only diri sa aton and also from Metro Manila para
preempt naton ang pagsulod sa illegal nga drugs. And we are very thankful nahimo nato nina amuna, that is why nakakuha kita sa may istansya and now ari naman sa may Kalinog. Oo. So sa istansya daw dako ba to mercaderies tapos next sa Kalinog. Oo. Anong Cornel sa Korea na siya gagi o kung may tawo nga handler gini siya nga abo sa gadala? Amo nang may ginatawag sila nga kabayo. No? Anong bot sila? Bot ng balon may mga tao silang ginagamit nga magdala sa items. Oo. Pakadto pa sila sa aton. Oo. So we're very glad nga na medyo na-monitor at na-identify man nato ng iban sa ila. And that is why kung isa muning sa Kalinog, actually pilang na ni kaadlaw, na-monitor naton sa Kalibo. And we are requesting nga sa regional director naton nga mag-operate dito. So open din siya na nagamit sila sa ibang nga tao, and that is why nakabot na sa Bano sa Kalibo. Bot silingon ang ilang sa mode of transportation kung maghalin halimbawa sa Metro Manila, away sila kay dokumo na kung diri ka sa may Pantalan sa Dumangas mga agi, kung diri ka dadampi sa may Port San Pedro, mahugot-hugot gawa ni. They are using ang halog individuals nga hindi kilala pala. Tapos daw normal lang pag mga biyahero ato sa mga probinsya, but actually they are already bringing in mga illegal drugs. So may mga kapitalista gini Colonel ayhan nga na monitor ka mo o kung basi gagamit ka sa isang tao ka mo na yung nadakop gapron nga amo na ni sining ginadakop pro may behind pagin nga dalag ko nga kapitalista sini Colonel. Amo na nga aton nga mga monitor no, especially dito sa Metro Manila. Hindi man ni basta-basta ang cause ang illegal na droga. Tanawon nimo ang courier ang nagabitbit ng illegal drugs, hindi gani kapable magbakalas ng salakyan nila. Pero ang cost ang ginadala niya is too much. No? Napakadako amo nang ginakuha nila. And I do believe may somebody nga nag-finance dira para mag-engage ang activity nga mo siya. Sa kay Jumarin sa may poblasyon Kalinog, ano ang sa pagkakilala nyo kay HBI ni siya? So naging high value individual na siya considering ang iyang ginabitbit niya illegal drugs is more than the amount no according sa aton niya classification kung ano ang iyang classification sina. So bot silingon na Colonel ang information ga interogar pa ni siya para basi pala may makuha kang information kung sino ni ka makilalaan ang ano niya ang ginahimo na sa atong mga PNP ang tactical interrogation para makakuha pagi kita sa mga information na halin sa ila para mabalaan din naton, and then pasaka naton inisibabaw para mabalaan man sang region at makonceptualize nila kung ano na ang nakatabok sa status ng illegal drugs in the Region 6. So si Police Colonel Ronaldo Palomo, Bombot-Champ, ang aton RTP Director, bot silingon sang kabayo ni may nagadala din nga siya dito ang handler bla. Tapos may mga ginapabutangan lang sila nga daw hindi dali-dali pang-recover. Tapos ang mga sa puerto naton daw may kakulangan ang mga parte ni Bombot-Champ na nagapag-x-ray machine bla o mga x-ray ni nga muna pag-x-ray sa mga ang daw mga kinarpondra o kung sa mga container van tanan dapat i-check na siya kung mapasiguro kung anong dala o kung unod sina. So daw halog sunod diri sa aton nga RTP Director but silingon daw may kakulang ang monitor nga daw sa tapos lang ang transport sila diri sa karon kada mo na isa ka ginapadalman sa mga pulis naton kay masamiti ang ginadakop lang diri Bombot-Champ amo ni ang daw nagaparoon kay Dumare Celestial daw siya lang ang gina-receive sila diri tapos may mga parokyano siya kung na-monitor ang nagadala dito sa Metro Manila pagkadto dito madakpan man pero ang main supplier gid Bombot-Champ na mo ni kapitalista nga ginatawag sa karon so mo pa na ang ginahibalo pa nga ni isa pa so daw ay pa na-monitor kag nadakpan diri ang aton sini nga mga kapulisan Bombot-Champ. All right.
While diba dalawang to ka report, tiwat para sa pagpagalagad sa bumuhanay sa ugto, inigilaman si Bombo PJB para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Peter Jan Bayaska sa imo sining follow-up report. Maghambal ka nga kabayo, master. Amo na siya ang nagadala sang illegal nga droga, no? Kung sa English na mule, drug mule. Amo na sa ang mga tao nga ginagamit para nga palutson ang illegal nga droga. Di masami na sa pantalan kaysa pantalan or sa mga port na ton, di amo na ka stricto da mo. May bomb sniffing dog gid man or drug sniffing dog, but amo na gani ang baltabla, tandaan nyo na nga 30 minutos lang na ang abilidad sang isa iya ka drug sniffing dog or bomb sniffing dog or K9 na unit nga magtumod sang kung ano man nga mga illegal sini iya nga kontrabando. Ang nagakadapat gid sina dire nga mayara sa mga ginatawag sini nga x-ray machine. Nga tagsa sini ka magsulod nga mga kargamento dira magaagi gid dira banwa. Di kon sa mga ruro ka man, sa ruro ti pwede ta na iya magamitan sa mga K9 na unit. Hindi man gid mo sina tama kadamo mo, pero kon sabahin iya sa mga tawo karon nga nagagwa sulod sa mga port naton, dapat iya may mga x-ray machine kinadra kay ti amo to gani hambal bala ni Colonel Palomo. Sige, hindi naman na pwedeng isa-isahon ta dira mga mga bagahe pang bukaron ta, pero kung pagyon ina sa x-ray machine katulad nga makita man sa mga airport, pwede gid na ang pamangkot sini banwa, no? Kay dugay ta naman naging plastar nga dapat may ara sina na mahalan. Hindi tanin ang mahalaga, hatag kita ganing sang confidential fund nga taga 500 milyones pesos, 125 milyones pesos. Di bla dira tani gamiton kun ina iya tutuod ang aton sini nga pagkumbat sa illegal nga droga. Kag kun hindi man ya siling nga mambal naton kay ever since 2016 naging tutuod ang ibang kampanya ta sa illegal nga droga sa kadamon sa mga nagkalamatay. Ang punto sinadaguro naga-evolve man kita no? Naga-evolve man ang aton sini law enforcer sa pagpasiguro nga hindi masudlan ang isa ka area sang illegal nga droga. Pero sa gyapon naghatag kita sang sang credit sa bahin niya karon sa aton sa mga kapulisan nga pisan nakalusot dakop sa gyapon. Ang balita ni Bomboria tigana taguro sa iban sa News and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network kinakanta ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for October 8 to 14, 2023. Ang Technocrats Band ang nagapangagda sa inyo nga magdain sa Plazuela de Iloilo sa ini nga weekend. Kag samtang kamo naga-enjoy sang inyo pagkaon, they will entertain you with their great selection of old songs sa Concert at the Plaza, blasting off at 6 p.m. sa October 14, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs, kag iban pa ang igaparaffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo sa October 15, Domingo. Imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa among adlaw sa La Tolda alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga tudloan niya kita kung paano mahanda sang maayo ang aton kaugalingon sa highly anticipated nga El Nino.
Plaswala de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agod malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! And here we are para sa Thursday edition or sa Friday edition ng kahapon lamang program. Good afternoon, good sa inyo. This is Tita Regine. Welcome mga kabombo. Salamat gid nga ara na naman kamo dira. Kag syempre sa aton nga mga mapisan, nga mga contributors, sa aton nga mga letter senders. Thank you so much. Ang inyong mga istorya diri. I am excited. Kag I'm sure kamo man dira because mag-enjoy gid kita sa mga
stories nga nagahulat sa aton para sa sini nga hapon. And so that's why sa mga naka-power nap na dira, samtang nagabamati, pwede gin magkuha sang ballpen kag papel, di ka rin magatugmang sa inyo dira nga computer, magsulat sa inyong mga istorya and then email that sa bombo_iloilo@bomboradio.info or ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Sa aton nga Christmas Countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 73 days to go before Christmas, mga kabombos. 10-3 dias na lang bago ang Pasko. And soon, we'll be playing Christmas songs para sa inyo. But for this afternoon, ari ang ambahanon nagikan kay Kent Lemuel Espaltero na gikan sa ating Bombo Music Festival. Mamati kita sa saniya kanta, Chatbox. As I welcome you all, welcome sa KLP. You're with Tita Regine. Good afternoon. Nung una kang makita ko pa nagduda ay nakagat, baka meron pang mauna. Di na tumigil, sinisid ng gigil. Lahat ng website, inalam at kinikil. Oh miss, oh please, kahit lanang kiss. Basta wag akong tinitiis. Pansinin, wag itinin, pagdududay sa bukid. Pagmamahal ko, iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Simpleng chat at simpleng scene, di maibigay, kilig lang ang akin. Naka-active pero di namamansin. Naka-chat na sa iba pero sa walang tingin. O tila ba di nakikita? Commute na ba? O unfollowed na? Di lubos maisip kung anong ikakanta. Makuha ka lang at mahalin na. Oh miss, oh please, kahit lang ang kiss. Basta wag akong nitiis. Pansinin, wag itinin, pagtutunay sa bukid. Pagmamahal ko, iyong dinggin. Hayaan mo ako na manligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alangan ako'y di lilisan. Matagalan man, nandito lang maghintay sa'yo. Martira man ang sabi na, pero smile mo lang ako'y masaya. Di mo man piliin at di mapansin, sa memories kinikilig pa din. Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka todo. Huwag mag-alilangan ako, di lilisan. Matagalan man, Hayaan mo ako na maligaw sa'yo. Hayaan mo ako mahalin ka ng todo. Huwag mag-alilangan ako, hindi lilisan. Matagalan man, nandito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, dito lang maghihintay sa'yo. Matagal man, nandito lang maghihintay ako.
Chat-chat, text-text, okay gid, enjoy, but hindi gid magpatonto, hindi gid magpa-scam. Beautiful song from Kent Lemuel Espaltero from the Bombo Music Festival. Ang ating oras, it is now 17 minutes after 2 o'clock. Dili kita magasugod sa ating pagbasa sa mga kasaysayan for today with this story coming from Inday, sang probinsya, sang Iloilo. Dear Tita Regine. Sa wala mo pa mabasa ang ako niya kasaysayan, mayad lang gali nga hapon sa mga tagpalamati mo, ilibinigid sa imo. Tita Reg, suguran ko sa nagpamana ako. Hindi ko man masiling nga kamigid, kay talagsa lang gani kami nagkakitaay nga duha. Pero waay gid ako maglaom nga magdayunay kami, kag nagpakasal man kami, Tita Reg. Hasta nga nag-upod kami, kag nagbusong ako. Mayad man ang mga pag-updanay, hasta nga nagbata ako, isa ka babae. Sa lipot nga istorya, nagidad ang akon bata 8 months, kag ginkasugtan namon nga magbaligya kami sang isda. Ginbilin ko lang ang akon bata kay nanay para nga magkadto kami sang akon bana sa fishing port para magbakal sang isda para ilibod namon pagkaaga. Balikta sa akon nga bata, Tita Reg. Ginbiling ko kay nanay ang akon nga bata. Tapos, binlan ko lang, M.I.L.O. para inumon sa akon nga anak. Tikon gabi, Tita Reg, sa baso lang ga inom akon anak. Tapos magkitaay kami kang anak ko, hapon ron. Tita Reg, sa lipot nga istorya, nagsiling ako sa akon bana, nga mauntat ron kami baligya. So nag-decide na lang siya nga mag-drive. Delivery gali inis ang tinapay. Te abi mo, Tita Reg, ang opisyo ko roman, gasunod-sunod ako sa bana ko deliver, kundi doon nga baryo kami makalabot. Sa laktod nga istorya, nadugangan na nga mo anak, naghimo nga 5. Dito na ako, Tita Reg, sa budlayan, kaya ang obra sa akong bana, remedyo general lang. Mayad man may obra, mayad man wara. Sa lipot nga istorya, pigado gid kami. Mayo lang, dyan ang akon mga kauturan nga nagabulig sa akon. Tita, to make the long story short, nagabot sa amon ang hindi ko ginapaabot nga magkamasakit ang akon nga agot. 8 months pa lang ang akon nga agot, tita, na dengue siya. Hindi ko mahibaluan kung maano ako, kay wala kami sang kwarta para nga ipa-hospital. Pero siling sang doktor, kung hindi madaradayon, base kung ano ang matabo sa iya. Tita Reg, dali-dali namon dara sa hospital para nga ma-admit. Pag-abot namon siling sang doktor, tughungan siya dayon sang dugo, kay puwerte kanubo sang iya nga platelet. Tita Reg, nagingagaw man ang akon nga manghod nga magkadto sa Red Cross para magbakal sang dugo, para lang matughungan dayon ng akon nga anak. Ay ano, man imo, nga hindi sa mga nurses makitaan ang ugat sang akon anak, kay naglugdang ron ini. Pero sige lang tuslok-tuslok sa mga nurses, hasta nga nakita ang ugat, kagintako dayon ang dextrose sang anak ko. Ano man imo, tita, nga nakakasruman ang dagom sa kamot sang akon nga anak. Damo na nga dagom ang nabakal ko, kay wala sang matanda nga nurse nga magtuslok sa kamot sang anak ko. Ha. So ibalik ko, Tita Reg, 5 p.m. gali kami nagsulod sa hospital. Dapat ang dugo matughong ron daan 7 p.m. Ugaring wara gidana sa matanda nga magtuslok. Ang ginimo sa mga nurses, ginbalik roman kami sa ER para pukawon ang matanda nga doktor magtuslok, matanda nga doktor magtuslok sang dagom para nga matughungan ron kadugo ang akon nga anak.
Tita Reg, natughungan gid man sang dugo. Baw, alas 2 ron sang kagahon. Pero ang akon nga anak, gabato gid para mabuhi. Sa lipod nga istorya, nakasurvive ang akon nga anak. Siling gani sang doktor sa akon baby. Siling niya, baby, baw, gipakudbaan mo gid kami, ha? Dayon niya yohom. So, ibalik ko roman, sa anak ko nga isa, positive man tana sa dengue. Ay, updanay sila sang iya manghod sa hospital. Sa laktod nga hambal, 2 sila ang na-admit. So, Tita Reg, hasta na lang diri ang akong kakasaysayan. Siguro nakapoy ka na sa pagbasa mo. Pasensya lang sa akong nga handwriting. God bless you always. Ang tagpadara. Tawag lang ako sa hayo nga Inday, sang probinsya, sang Iloilo. Ariman diri ang akong nga matuod nga pangalan. Salamat gid. Bakon isa ikaw ka Iloy, no? And then panimata, tapos gagmay pa ang mga kabataan. Ay, kinanlan, ma-immune ka na, no? Sa mga every now and then nga mga sitwasyon like magsuka pang libang, hila naton sa mataas, may tipdas, kung may ano-ano pa dira, no? Di may dengue pa. Pero, abi mo, may kilalaman ko nga at one point sang ilaman nga pangabuhi while raising their children, ba ano-ano kaman imo nga 3 bala ka bata nagdululungan sa hospital. Una, isa pa lang. And then ang second, nag-show man signs of the same symptom. Tapos ang third, amuman at tikit pang amatamat lang sila tiding ka nakakita sa isa ka room sa hospital, 3 ka beds para sa 3 man ka mga pasyente. Amibayasis, tubula. Ay, kabudlay, no? Pero timayo lang nga inatanan, nalampuwasan naton, nabagani nila, no? Ay, preparaha ang imo kaugalingon, kag hindi kagidnagay ka panik, kay kadamo pa na sang imo nga maagyan, samtang nga nagapadako ikaw sang imo nga mga kabataan. Left and right, no? Kung ano-ano lang da, ihilanat gid, no? Especially mga trangkaso, umusipon, iba turong mata, ay nako. But anyway, salamat kid ha, sa gin-share mo din sa amon, sa sininga hapon, and I just hope na madamo pagid ang mga chances nga makabasa ako sa imong mga luyag nga i-share diri sa kahapon lamang program. Salamat gid sa imo, Inday, sang probinsya, sang Iloilo. Up next, mga kabombo, wow, brace yourselves. Sulat ni Lolo Dencio ang ating igadulong sa inyo sa pagpanabalik sa kahapon lamang program Kaupo din niyo si Tita Regine pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahanamdom. Infection nga makuha halin sa sapat ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi ilabi na sa ido ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supat tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital.
Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat. Gani maayo ini para So patuloy tayo with this story coming from Lolo Dencio. Dear Inday Regine. Inday Regine, do kadugay nga wala ako makasulat. Kag siguro, mga isa ka bulan, wala ako kapamati sa mga programa. Kay naguba ang ako na radyo. Ti ari, nakasulat naman ako, kay may naghatag sa akon. Bisan daw, posporo lang kadako. Okay naman. Makapamati ako sa mga programa kahapon lamang. Ba, pasalamatan, tagino naghatag sa isang radyo, bisan posporo lang kadako, Luldencio. So, Inday, bago mo basahon, mangayo ako sumayong hapon sa imo, labinagid, sa tanan nga tagpalamati, sang sininga programa ang KLP. Inday, ining akong kasaysayan, parte sa trahedya nga ako na agyan. Elementary ako, siguro kapangidaron ako 12 years old. Hindi ko gid malipatan, mga alas 9 sang aga, kinpapauli kami sang amon maestra kay nagbaha. Nag-awas ang suba hasta sa plaza sang Haro. Pagabot namon sa amon, naghinagaray kami sa pagpaligo. Siguro, mga napulo kami. Inday, tama kadalong na sang tubig, gaawas na. Naglinumpat kami, masig pa una-una abot sa pihak nga pangpang. Sa makaabot kami sa pihak nga pangpang, nagdinalagan kami pakadto sa Taytay. Inday, malayo ini ang Taytay sa amon nga sityo. Sang pag-abot namon, nagpinungko kami sa kilid sang Taytay. Sa nakapahuway kami, masiglumpat naman kami. Do mga pato kami, way na kami galangoy, gapaanod na lang kami. Sang malapit na kami sa amon nga sityo, may isa ka nagabalod nga tubig. Ginduso ako sa nagaalimpuros nga tubig. Nadala ako pa idalom. Grabe ka kusog sa tubig. Gindalagid ako pa idalom. Inday, kadamo nga tubig ang ako na inom. Daw nadulaan na ako kusog. Nagpamaypay ako sa akong kaupdanan, pero inday, wala gid sa may nagtabang. May isa naman ka mabaskog nga balod. Ginduso ako sa malino nga tubig. Tiyan mo ato inday, nagkaya na lang ako kang magpaanod. Wala na ako pwersa. Maayo lang, may duha ka puno sang saging nga naglabay sa tupad ko. So amo to, nagsakay ako dayon. Nagsininggit ang mga tao. Hindi kagid magbulag sa saging. Kupo ka lang. Sige ang lakas ang lagas sa akon. Ang iban may dala nga lubid, pero hindi kalambot kay malayo ako. Pagabot sa sitio Kubay, nagliko pakadto sa MH Del Pilar. Di maayo inday kay nakasampay ang saging sa isa ka sangasang kahoy nga lunok. Di mo to inday, nagsaka ako sa sangasang lunok. Kadamo sang tawo nga nagbulig sa akon sang pagsampa ko sa duta. Tama sa akon kakapoy. Ginakwat ako. So amo to, nagsuka ako sa madamo nga tubig. Ara si nanay, pagkita niya sa akon, dayon niya ako gindapit.
Sabi ko, anay, alalayan. Ako, ay, gingguripat niya ang dulunggan ko, kamagsiling. Kasalawa yun sa imo. Dalahanot sang ugmos sang agho. Bawa. Ti pagabot sa balay, baw didto pagid, gintuduhan niya hanot sa akon. Hindi ko damo sang lagog ko, sa buli kag sa likod. Ti amo to, nagsabat si tatay, patsa na lang ina, sa agad mo pahanot. Ti amo to, nagsiling ako, nga siling ko, mayo pa na lumos na lang ako, huway pa ako kabatsyag sakit. Abi mo inday, pagkaaga, naghilanat ako. Gipa-doktor man niya ako. Halinsad to, why na ako gapalapit sa suba. Gapaligos ang ako kung manabaw. Nag-learn ka gid lesson mo ino. In the Regine, sa barko na ako gaobra, hindi ko man ini malipatan. Pagdungka namon sadto, dali-dali ako panaog kay ginimbitar ako sa isa ka apprentice nga magmaninoy sa iya nga bata. Ambot inday, nawili ako ya sa sagad marites sa kumari kag kumpari ko. So una pa lang marites ka na yalo. Sang tanawon ko ang akon nga relo, alas 7 na sang gabi. Dali-dali ako lisensya sa pagpauli kay alas 8 sang gabi ang amon nga halin. Pagsulod ko gid sa pier, dali-dali ako. Kay madulom, way ko kahibalo. May isa kada ko nga buho. Ang kada usmod, siguro 7 feet. Di pala mo inday, ginakaayo ang pier sang Cagayan. Ginahimo ng international port. Di sa laktod inday, nagbulahog ako sa buho. Ting pamatsyag ko, dawhalin ako sa langit, kag ihulog sa duta. Maayo lang inday, way mga kabilya. Maayo kay kadamo tawo. Gibuligan ako nila pasaka. Naghambal ang isa, Sir, ikatatlo ka na nga nahulog. Ang isa, gamusong, kagang isa, bata. Kumusta ka, sir? Anong sakit mo? Sabat ko, wala. Sang nagapasaka ako sa barko, may nabatyagan ako nga kahapdi. Sang tanawon ko, kadako gali, sang akong lisgid sa butkon. Dali ko dala sa amon doktor. Sang ginabulong na sang doktor, natalupangdan ko, wala na nga akong relo. So dali-dali ako balik sa buho, kag sikopon ang akon nga relo. Ang una ko nga nasikop, kulintas, tapos postiso. Uy, ginaboy kong postiso. Sa dalayan ko sikop, nakita kong akon nga relo, kag magdali-dali ako balik sa barko. Dason nga si Mana, balik naman kami sa Cagayan de Oro. Dali-dali ako naggadto sa opisina sang PPA, kag ipakita ang akon pilas, kag magreklamo. Nagsorry ang manager, kag namangkot kung pila ang nagasto ko sa pagpabulong. Sa inya ipakita ang reseta sang doktor o hospital, kay bayaran ka namon. Tiya mo to, nagbalik ako sa amon doktor. Ang damage, sukot sang amon doktor, 5,000 pesos. Maayo man inday, nagbayad man sila dayon, galing cheque. Tiari pagiding dari Regine, kapangidadon ako 18, December, bakasyon, Domingo nga adlaw. Naghinagaray kami paligo sa dagat, malapit lang sa amon sa barangay Bituon sa Haro. Sa una inday, ang hunasan kagigat sang dagat, sang Bituon, ay hamungaya sa pakinason, kag dalagko, kag madabong ang bungalon. Ang tawag sa iban, bakhaw. Kadamos ang alimango kag dawat, gaestar sa puno sang bungalon. Inday, ining dawat, isa kasari isang alimango. Gamay ini siya, kag matambok. Kung makakagat sa imo, mabilin na ang iyang kagat. Ang amon balon isa ka kaldero nga kanon kag labas nga isda. Gadala kami uling, kamatis kag sinamak. Pagabot namon, masig paligo kami. Taob, madalom ang tubig, gapang sadsad kami sang litob kag lampirong. Sang paghunas,
Gahapa kami sa manabaw nga tubig kag madabo nga hilamon. Seagrass ang tawag sang iban. Sa makabatsyag sang init, ginuba ko ang akon nga brief kag himuon nga kalo. Sige ang panakop sang litob kag lampiro. Kung kaisa kasag, sige ang hapa ko sa madabo nga hilamon. Sa manabaw nga tubig, ay gulpi lang, may nabatsyagan ako. May nagtawag sa ako, may nagkagat sa akon. Tawagon ko na lang, karaho ko. Grabe ka mangita, no? Sige, nagtawag mo. Sige karaho mo. Okay. Tama, kasakit, hindi Regine. Sa hindi ko na maagwanta ang kasakit, nagtindog ako. Sus inday, kinagat gali isang dawat ang akon karaho. Gakabit pa siya. Nangayo ako bulig sa akon kaupdanan. Pagkita nila, baunog sagad sila kinadlaw. Samtang ako, gatulo ng akon luha sa sakit. Singgit sang isa kaupod, agi sigurong dawat nga ina. Kadamo sang kalagton ang imo gid karaho ang kinagat. Sa amo tuinday kinuha sa upod ko ang kagat sang dawat. Sa makuha ang kagat sang dawat, grabe dugo kag tama kahapdi. Gabusog. Ginbubuan sang sinamak, uy hala. Amo kag naguntat ang dugo kag kasakit. Ay abaw. Galing in Regine, imbis nga 5 inches, nahimo 1 kay sumalop ang akong karaho. May kublaysog ba ang dawat kay isaw-saw sa sinamak? Timan, kundi kabalos ko. So nagbalik naman ako sa pagpanikop sang litob kag lampirong. Ida Regine, kadamo sa nakuha namon, hasta maghapon. Sa subong inday, ang hunasan sang bituon ay puro na layon, kag wala na hunasan. Ang higad sang dagat, puro na balay, kag mga karinderya. Diri ka makatilaw sang manamit nga seafood. Hasta na didto sa Leganes, puro na restaurants. In the Regine, diri nami ibutang kung mag-reunion ang imusuki sa kahapon lamang. Utro kapag Lolo Dencio ha. Tiisan uhaw kay ready gid ako. Basta ang taya kay Mia nga taga Binggawan. Hala kada. Patilawon to si Lola ang paring sang preska nga sinabawan nga managat. Isda ini inday. Oo kilala ko ni namit-namit na nga isda. So inday, hasta na lang diri ang malawig ko nga kasakitan sa kabuhi. Salamat na lang ang imusuki sa kahanginan. Karaho. Lolo Dencio. Lolo Dencio, ang botsi mo. Dati kumusang karaho mo sa mo. May pinalian, lo. I hope wala. Pero good man, no? Sa una nga panahon, tigamay pala ang mga pamalay. Tapos, ang stretch sang baybay, kalapad-lapad para ikatama. So, kung maghunas, kanami gid dyan, no? Kay may makuha kagid nga mga pakinahason, like amo tong imo ginhambal mga litob, tapos may mga lamtirong, may mga dawat, kay may bakhawan, no? May dawat, may alimango, tanan-tanan na lang, no? Pero grabe ha, ang imo nga may inagyan halin sa lokso sa taytay, pagpaligo, hasta nga jutayan ka na lang to imo yung nga madalatos ang alimpuros to, mayo lang kay ti. Bao saved by the 2 bananas nga lawas, no? Lawas ang saging kag amo gidto ang nakaluwas sa imo. Ang mga mothers tuod, no? Na-notice niyo na ang may ara bala, no? Nga ang iban nga like nadasma ka na gani, nahulog ka na gani sa kahoy. Tapos ang first reaction nila, kusion ka pa sa hita, kusion ka sa dulunggan, akigan ikaw, nga grabe na gani, no? Ang imo nga kasakitan nga naagom. Pero you know what? Kaya ako mother man ako, okay?
Kaya kinabanan, gali sa mga mothers, kung makita nila, no, nga something happened sa ilang mga kabataan, nagapanik sila, puwerteng ilang kulba na. And so, after seeing nga okay man ang ilang bata, hindi na naangga pa na-meet sila sa kusi sa hita. Kaya nagasulod sa ila kaugot. Kay man kundi indiin kagasuhot, kay man kundi indiin kagasaka, kay man kundi indiin kagakanto, te, kalamay mo. Ahay, Lolo Dencio. So, madamo, gali nga mga guripat sa dalunggan, ang imo nga naagyan. But, nanuto ka, ha? From then on, way ka nagkakanto-kanto dito sa may suba, kung sa diin na madalom ang tubig, kag delikado para sa imo. We enjoyed really so much ang imong kasaysayan diri nga gin-share sa amon this afternoon. Who would not, hindi ba? Sino hindi mag-enjoy if coming from Lolo Dencio. Sige lo, have more time please nga magpadala pag diri sa amon sa imong mga kasaysayan. Kay enjoy kami sa mga gina-share mo diri sa amon. I hope okay lang ang health. And sa gihapon, nagpasalamat ako nga naka-resume ikaw sa pagpamati liwat diri sa kahapon lamang program. Ang iban mga stories nabasa naton. So, keep sending more stories. Salamat kid sa imo. Lolo Dencio Sangharo. Next story, we will have it coming from Cecil Sambarotac Nuevo, Iloilo sa pagpanumbalik sa KLP with Tita Regine. Pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhin ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini. Balik kita diri sa KLP, 45 minutes after 2 o'clock. Arin ang sulat ni Cecil Sambarotac Nuevo, Iloilo. Dear Tita Regine. Mayong hapon sa imo, kag labinagid sa tanan nga tagpalamati sang imong programa. Tita, ikaduha ko na ining sulat ko sa imo. Tawag lang ako kay Cecil sa Sambarotac Nuevo, Iloilo. Pigado gid ang amon nga pangabuhi. Pulo kami nga magulutod, kag ikalima ako. Si nanay, may gamay nga karenderya. Wala ako makatapos sa pag-eskwela, kay nagabulig ako kay nanay kag tatay.
Pero ang mga magulang ko, sige ang ilang eskwela. Si tatay, napatay nga magagmay pa ang mga manghod ko. Tita, pag edad ko 18 anyos, may nobyo ako. Sanggin pamalahiyan ako. Nag-iistorya sila kung saan na ang kasal namon. Nalusod ang balay namon. Gintapos na lang ang istorya kag magkadto sila. Manughilot Sila sa manughilot. Okay. Sang malapit ng amon nga kasal, madamo ako nabatian ni istorya sa iyang pamilya. Tinaglain ang buot ko, kag nagsunggod ako. Naglakat ako sa Manila, nga wala sang paalam. Kag wala na ako maglisensya sa nobyo ko. Nakibot lang siya, nga wala na ako. Wala man lang ako magprangka, nga hindi na ako sa imo magpakasal. Kag wala kami sang komunikasyon nga duha. Sang sa Manila na ako, nagasulat ako kay nanay. Siling ko kay nanay, ari ako sa Manila, hindi ka lang magkabalaka sa akon. Kay maayo man diri ang akong sitwasyon, kay nagaobra ako diri sa akon nga kilala, nga nagkitaay kami sa barko. Kagamuin na nga nahibaluan nila ang akon nga address sa Manila. Ang manghod sang akon nga nobyo, nakahibalo sang address ko sa Manila, nagpangayo sang kwarta kay tatay niya para inugplete sa Manila kay maapas siya sa akon. Sa ginsilingan siya ni tatay niya, nga ikaw maapas kay Cecil. Nagprangka siya kay tatay niya, nga siya na lang kuno ang mga sawa sa akon. Kay naluyag man siya kuno sa akon. Okay. This sounds familiar. So tingin hatagan man sang iya nga tatay sang kwarta, kay ginsugo niya nga sugaton ako, kag maglakat sa Manila. Pagabot niya sa Manila, nagdayon siya sa ilang paryente sa Makati. Kaginpangita nila ako sa Project 4. Dira nila ako nakita, kay dito ako nag-estar. Abi mo tita, ginabalik-balik niya ako kada adlaw-adlaw, nga mag-upod sa iya nga paryente nga ginaistaran. Gintak-an ang ako nga ginaistaran. Ginpahalin na lang niya ako Kag nag-upod na lang ako sa Makati. Kag didto, wala na ako makapalagyo. Kag ang paryente nila nga ginaistaran, puro sila lalaki tanan sa balay nga ginaistaran namon. Nagaobra sila tanan sa factory sang kaldero, tita. Kag kun adlaw, kami lang ang bilin sa balay. Duha lang kami. Hala, kag didto, natabo kami nga duha. So nagpauli na kami sa Iloilo. Ang gusto ni nanay ko, na kinahanglan, istoryahan na lang naton ang kasal sa madali nga panahon, hambal niya. Tita, gintala na ang kasal namon, June 25, 1975. Kag ginakulbaan ang mga katigulangan sang adlaw sang among nga kasal. Pero nagasiling man ining magulang niya sining akon nga bana, bali akon nga ex. Na hindi man siya magpamalabag, basta siya lang ang madala sang gamit para sa altar. Tapos namon kasal, ay tita nagapasingit permi ang iya nga magulang, kay dito kami nagpondo sa ilang nga balay. Kag permi lang sila nagaaway sang bana ko. Kag nagdesisyon na lang si nanay niya, nga magpalayo lang kami anay. Naglakat kami sa Binggawan, kag dito kami nakabata sang subang namon nga lalaki. Naglipas ng pila ka tuig, nagbalik na kami sa Barotac Nuevo. Kag nakabata na kami sang 4 ka bilog, 2 ang lalaki, kag 2 ka babae. Si nanay ko iya patay na, kag ang akon nga bana patay naman sang 2011 sa balatian nga diabetes. Kag ang akon nga ex-boyfriend, buhi pa siya, kag may asawa. Kapangasawa man siya. Kag diri lang sa amon man nga baryo. 68 years old na ako, kag subong nagapangabuhi ako nga nagaisahanon. Kag may balay man ako nga kaugalingon diri sa tupad sang akon mga bata. Abi mo tita, tama ini kalawig ang akon mga istorya sang akon nga kabuhi. Ang akon nga apo
7 na kabilog. Kag malipayon man ako sa luyo sang akon nga mga bata. Kag palangga man ako sang akon nga mga bata kag apo. Tita ang akon mga manghod sa Mindanao, 4 sila. Kag nga napatapos ko sa pagpaeskwela, na may mga obra, kag maayo ang ila pangabuhi. Tungod na patapos ko gid sila sa isa ka universidad dira sa Iloilo. Ang isa sa kalugar, no? Ang agot nga manghod ko tita, hasta nga may bana na ako, kag may pangabuhi na ako, ginpatapos ko gid sa isa ka universidad dira sa Iloilo. Subong, manager niya na siya sa isa ka kompanya sa Mindanao, sa Macville. Tita bisan, wala ako iya makaeskwela, pero nalipay man ako tungod nakita ko ang kinabudlayan ko samtang nagapangabuhi sila sang masulhay. So hasta na lang diri ang akon nga sulat, pasensya lang tita sang agi ko, ha? Kabay pa nga maglawig kag magdamo pagid ang imong tagpalamati sa imong programa. So yaring akong tuod nga ngalan. Tawagan na lang ako sa akon hayo nga si Cecil. Salamat gid. Sa liwat, Cecil sa Barotac Nuevo, Iloilo. Cecil ang imong story sounds so very, very familiar. I guess ang first story nga padala mo sa amon, nga almost also talking about this, that was the longer version. I remember, nakala ko wigid naman na sa to, sa imong istorya ang gin-share diri sa amon. But this time, gin-shorten mo na, and then may mga additional kapagid, nga mga detalye sa imong istorya. So, may iba, no? Kaya nakapangasawa, man to gali ang imong ex-boyfriend. Ba, umugid na akong bata ka pa, no? Kung kaisa, no, hindi ka kapanumdum sa malawig. You were only 18, tapos nagpamalahi na sila. So, karong timing, no? Kaya during pamalahi, amo pa to kag nalusod ang inyong nga balay. And after that, you said, may mga istorya ka na, nga nabatian, nga hindi mo naluyagan. And so, umalis ka nang walang paalam. Tapos ang ending, ang iyagali nga manghod na may luyag man sa imo. Pero gawander man kami, no? Nga ang magulang, wala gid nag-effort para nga katuan ikaw. Di ba? Kung kabalo ang manghod, kundi ikaw, supposedly, ang magulang kabalo man. Kag basi pwede man, no? Ginpamangkot niya, or we do not know. Kaya may ara man nga interes ang manghod, basi kung ginkeep man, no? Pero tinaglisensya man sa father. Hindi ba la? Tapos, nagpasugot ka man, ngati mangin ka muna nga duwa, kay oo. Kay natabo na galit ka mo, no? Dito sa Manila. So, nagpauli ka mo di, para nga magpakasal ka mo. Kag, kamo na nga duha, ang nagdayunay, mayo man kay wala man nag-wild or wala man nag-tugas ang gamo. Ang imugid nga, una nga boyfriend, who is the older brother, sang imo nga napamana. But then, after sang kasal, nagpasingit. Kaya ito kabudlay, gid man, no? Ito ka-awkward, gid man. Bisan pa minsaron mo lang, no? Kamusang una. So, bali, mag-ex ka mo. Tapos daw sakit pag ito yan, no? Kaya gimbiyaan mo siya, nga wala ka man lang lisensya sa iya, wala ka man lang nagpahibalo, hindi ka makadto, nga gimbiyaan mo siya, nga hindi ka na sa iya. Tapos ang ending, sa manghod ka pa, nag-upod para nga pamanahon mo siya. Siyempre, sakit man, no? Sakit pa na para sa imo tong ex-boyfriend. But anyway, everything is all under the water. So, nagseparar ka mo sa imong husband, and ang imo to yung ex, nakapangasama man siya. Kag nakapangabuhi man sila, no? So, everything went well, and now, subong, you said, wala nang imo husband, wala naman ang imo mother, that you're happy nga ang mga kauturan mo now dito sa Mindanao, na pangpapa-eskwela mo gali sila from your own effort, and happy ka para sa ila, nga naka-plus-star sila sang maayo. So I just hope, with those good things nga imo nga nahimo, reasons enough para nga you would feel happy, you would feel contented sa imo man nga pagpangabuhi sa karon. I'm sure love ikaw sa imo nga mga kabataan kag sang imo nga mga kaapuhan.
So salamat kids sa storya mo diri again na padulong sa aton sa sining nga hapon. And maayo lang gid nga pagpangabuhi dira sa inyong nga lugar. Tell your friends about KLP, invite them also. On my behalf, na mag-share man sila sa mga istorya nila diri sa kahapon lamang program. So salamat gid sa imo, Cecil sa Barotac Nuevo, Iloilo. Mga kabombo ka mo man dira, no? Imbitado gid nga magpasakop man diri sa kahapon lamang program. So isulat lang and then email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Pwede gid nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Okay na kami, good na kami ninong muning sa 4th District. Hindi gali moring, no? Kundi nga muning. Pero balaan niya gid nga ito istorya. So, gin-verify ko gid kung anong story niya and nag-swak. So, ako lang siguro ang wala nakaintindi sa iya nga handwriting. But anyway, istoryahan natin siya buwas sa atong pag-interview sa iya, and right after that, maghahatag kita sa iya nga prize, and of course, mag-announce kita sa atong nga bago nga winner for this week. So, sa tanan-tanan sa inyo, nga ang mga istorya ninyo nabasa natin this week, dapat alert gid kamo, buwas ara gid kamo, and find out first kung sino ang atong nga winner sa sining nga semana. So balikay kita buwas, madamo gid nga salamat sa inyo sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you tomorrow. Good afternoon and God bless.